Pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala ukon deliryum. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnant ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna alas 6 saga. Mayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyan rin naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules petsa 3 sa bulan sa Agosto 2022. Diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Sa aton sining top story of the day, U.S. House Speaker Pelosi nakaabot na sa Taiwan samtang nagainit ang tensyon sa tunga sang China. Samtang sa aton sining headlines sa balita lokal, Bacolod City Government may natumod na nga site para sa relocation project sa administrasyon ni Mayor Alfredo Benitez. Pila ka informal settlers sa Bacolod nagapasalamat sa relocation apang nagalaom nga malapit lang sa ila nga palang buhian. Samtang pamilya sang Iloy nga napatay matapos na dagdagan sang bato, samtang nagapanglabas sa Vista Alegre makabaton sang ayuda. Governor Bong Lacson nagpahanumdum sa mga motorista nga maghalong sa pagbiyahe kung magsugod na ang milling season. Balita National, doktor nga suspetsado sa Ateneo shooting nagplead not guilty sa krimen. DepEd nagakinahanglan sang 18 billion pesos agud nga ma-repair ang mga eskwelahan nga naguba bangod sa kalamidad. Samtang CHED nagpasiguro nga handa na ang halos tanan nga mga universidad kag kolehiyo sa face-to-face classes. Balita International, Taiwan nagaprepara na sang air raid shelters para sa posibleng pag-atake sa China.
Barko nga nagakarga sang grains nagikan sa Ukraine nagangkorahe sa Turkish coast. Balita sa negosyo, pagbutang sang suggested retail price sa pila ka agricultural products ginakonsiderar sang DA. Sa balita sa inampang, Samahang Basketball ng Pilipinas magapili sang best players nagikan sa PBA, UAAP kag NCAA para sa World Cup. Balita naman sa entertainment, actress nga si Rian Ramos kag entrepreneur nga si Sam Verzosa nag-ako na sa ila nga relasyon. Sa balita, espesyal conjoined twins o kon nagatapik nga kapid sa Brazil, madinalagon nga na si parar paagi sa virtual reality. Kagamoy ito mga kabombo aton si mga headlines kagaron. Lito na kita sa madetali na sa ato nagapaunang nga mga balita upod sa inyo sininga tagbalita. Bombo Zali Foro II. Kag subuman Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa aton sini top story of the day. Sa pungsod Taiwan, nakaabot na sa Taiwan si US House of Representatives Speaker Nancy Pelosi sa trip nga ginapahayag sini. May tinutuyo sa pagpakita sang pag-upod sa Amerika sa isla nga ginaangkon sa China. Ining labing una nga pagbisita sa Estados Unidos sa Taiwan makaligan sa 25 katuig. Ta ini ang may dala naman nga risgo sang paglala sa relasyon sa tunga sa Washington kag Beijing. Sanday Pelosi kag ang delegation sini ang naghugpas sa Zhongshan Airport sa downtown Taipei sakay sa US Air Force transport plane. Usa din siya ang gisugata ni Foreign Minister Joseph Wu sang Taiwan kasubong man ni Sandra Auderka sang ang top US representative sa Taiwan. Sa malipot nga statement ni Pelosi, ginpahayag sini nga ang pagbisita sang congressional delegation sa Taiwan ang may tituyong ipakita ang wala nagatahaw nga commitment sang Amerika sa pagsuporta sa demokrasya sang pungsod. Sunod sa iya tuman ka importante nga mapakita ang solidarity ukon pagpakikisa sa Amerika para sa 23 ka milyon ka mga pumulo sa Taiwan. Karon nga ang pungsod na naipit sa tunga sang autocracy kag democracy. Ginakondena naman sa China ang pagbisita ni Pelosi nga santo sa Foreign Ministry nagaguba sang kalinong kag katawhayan sa Taiwan Strait kag magatuga naman sa malala nga epekto sa political foundation sa relasyon sa China kay Estados Unidos bago sa paglapas sa sovereignty kag territorial integrity sa China. Nasiplata naman ang mga Chinese warplanes nga nagabalik-balik sa linya nga nagatunga sa bayan sa Taiwan Strait antes sa pag-abot ni Pelosi. Sunod sa Chinese state media, magapadigan sa military exercises ang People's Liberation Army malapit sa Taiwan tubtub pa sa Domingo. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon ditali na sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. May natumod na ang Bacolod City Government nga mga lugar nga pamtangan sang pabahay kag relocation project sang administrasyon ni Mayor Alfredo Albi Benitez. Sunod sa kay Mayor Benitez, target sini nga makatukod sang 5,000 ka mga units sa una sini nga tuig sa opisina kag sa karon ginapakitaan na sang lugar kundi ini ibutang. Sunod sa alkalde, ideally mas manami ko nini ang malapit sa syudad kung downtown area. Sa karon sunod sa iya sila ang naganegosar na sa mga bangko kung sara nga ma-take over ay ila sini nga propiedad agud nga magatukod sa on-site housing program. Sunod diri magatukod naman sa task force na tuyo sa infrastructure kag sa bahin sang balay si Councilor Vladimir Gonzales o sa niluyag sini nga may koordinasyon sa tunga sa City Engineer ka Department of Public Works and Highways ukon DPWH na tuhoy sa pagbutang sa drainage plan sa tion nga may pagbaha. Ginkonfirman man ni Benitez nga mayara pa sang bakante sa relocation site sa Purok Araw sa may Vista Alegre kon Barangay Vista Alegre kaya pa ini nga pagbisitahon. Nalakip naman sa proposal sini ang pagbutang sang terminal sa relocation site agud isa na lamang kasakay ang ibiyahe sa mga residente padulong naman sa downtown area. Sunod sa iya, hindi dito pag-ibutang ang pabahay project. Wala pa ini nakahibalo kun posible nga sa Purok Araw igatukod ang bago nga sementeryo sang syudad kasi karon ini ang ila pa ginapangitaan sang lugar. May ara na kami mga na-identify nga mga lugar, no? As I mentioned before, ang target is to
to provide 5,000 units for our first year of office. So, ginapangitaan na sang lugar kundi ni Butang. Ideally, we would like to have it near city or nari sa downtown. No? Ang proposal namon is first on-site. If we can do an on-site housing program, that would be the best. Ang kamay sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Samtang aminadong informal settler sa Purok Kagaykay, Barangay 2, Bacolod City nga dako nga bulig sa ila. Kung matagan sila sa city government sa kaugalingon nga balay sa relocation site, apang dapat nga malapit na sa ila nga palangitanan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Gemma Minyosa, 23 anyos nga nagapuyo sa higad sang dagat sa Barangay 2, maayo man ang ilang nga pagpangabuhi, kag palangitanan bangod nagapangisda ang bana sini. Digin pahayag man sini nga maayo man kon mayara sang relocation site nga para sa ila bangod ang ginatindugan sang ilang nga balay ang private property. Sunod diri kon ma-relocate man sila. Kung tani malapit lang sa dagat, agud nga malapit sa ila nga palangabuhian. Pasalamat man sang mga ini nga ma-relocate sila, agud nga mayara na sila sang ilang nga kaugalingon nga puluyan, kag hindi na sila magkahangawa nga magguba ang ilang nga ginatiniran sa tiyon nga may bagyo o kon pahalinon sang tag-iya sang duta. Kung nililupit sa Mr. Alegre, daw layo kami siguro sa Panaga. Daw mo gina-isa pag gitna ko. Kami minablos ko dara sa may Mr. Alegre. Pero sa may Bilya Auto lang siya, hindi nga sa sulod git. Hindi pang buyan niya ganin daya bana ya to driver. Hindi kami manaragat. Tiya mo lang ang diferensya to namon kung ililukit amo na problema namon kung marilukit kami layo sa dagat. Ano naman yung pang buyan namon tsangi-tsangi lang. Ang kaban sa pagpayag ni Gemma Minyosa, ang residente sang Purok Kagaykay, Barangay 2. Samtang dugang nga balita lokal, mag-convene ang konseho sa Barangay Vista Alegre, Bacolod City sa Biyernes. Agud istoryahon kung ano ang ina mabulig sa pamilya sang 31 anyos nga Iloy nga nadulan sa kabuhi matapos nahulugan sang bato samtang nagapanglabas sa suba sang Purok Kabulakan sang Domingo sang aga. Ang biktima nga si Ginaline Inez Casado kag may 3 ka mga kabataan ang nagapanglaba kaupo niya Iloy kag mahimata sa higad sang suba kag sang matindog na ini kuntani hinali lamang nga tibhag ang bato nagikan sa bakyas nga bahin sa suba kay niya nahulugan sa iya sining nga likod. Nakaangkon si Inez ang internal injuries kag santo sa medical bulletin sini na bali ang iya sining nga rib cage kag naglupok ang atay sini kag tinae. Sunod sa kay Barangay Kagawad Elizarde Benedicto, daw kaangay sa goma sa salakyan o kung daw labador nga dako ang kadakonsang bato nga nagtupa sa biktima. Pagkatapos sa insidente sunod sa kay Benedicto, nagtawag ang ila punong barangay sa tag-iya sang duta. Kaglantawon pa sini kung ano ang yahimuon sa area. Sunod diri maga-convene pa ang council sa Biyernes. Agud istoryahan ang ila mabulig sa pamilya sang biktima. Gingkordo naman sa mga opisyalis sa barangay ang area. Naglaom si Benedicto nga hindi na maliwat ang natabo. Kanang panawagan sa mga publiko nga mangin vigilante. Kag kung may nakitaan nga danger, sila na lamang ang mato-mato palayo. Sa aton nga umuluyo, kung may nakita na danger na gid nga area, palihog ka muna lang mismo ang mag-aware at mag-palayo dira ang area. Example sa mga bato naton, dara sa mga silisuba, pwede man kamo papabalo diri sa barangay naton, at least kung ma-check naton at least mapakuha naton nga kung danger na gid kayo. Ang kabay sa pagpahayag ni Kagawad Elizarde Benedicto sa Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Nagpanom doon sa Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa mga motorista kag drivers nga maghalong sa pagbiyahe kung magsugod na ang milling season. Sunod kay Lacson sa bulan sang Setyembre, magabukas na ang milling season sa probinsya kag Lauman nga madamo nga mga trucks ang tubo ang magalabay sa mga dalanon. Sunod sa iya sa sininga tion, dapat i-activate sa tagsa-tagsa ka mga local government units o kan LGUs ang ilang nga task force bantay dalan agud nga malikawan ang aksidente kag pagkadula sang kabuhi. Nagapanawagan man ang gobernador sa mga truckers nga hindi magsinobra sa limit kag may mga tion nga hindi sila saranga makabiyahe sa pila ka mga dalanon sa probinsya gani dapat sila nga mag-comply. Nagpanumduman ini sa mga motorista kag drivers nga maghalong gid sa milling season bangod may mga trucks kay isa sa kilid sang dalan nga nakapark kag wala sang early warning device. Sunod diri dapat nga mangin vigilante kag maghalom sa pagbiyahe ilabi na kun gabi agud nga malikawan ang aksidente. Reminder to the riding public, especially those that are driving their
personal vehicles to be extra careful during milling season. No? Unfortunately, there are trucks that are parked on the side of the road without any early warning, and we have experienced or we have seen or heard about accidents of vehicles ramming into the back of this trailer truck. So be extra careful. Ang kaban sa pagpayag ng Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang ginatag naman sa spokesperson sa Department of Social Welfare and Development ako DSWD Regional Office 6 nga regular ang ginapaligan nga delisting sang Patawid Pamilya Pilipina Program ukon 4Ps beneficiaries. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney May Rago Castillo, ang delisting ang regular nga ginapaligayon para sa pag-update sa mga beneficiaries kasumuman ang compliance monitoring. Apang itatagman ni Castillo nga ang delisting ang hindi tuigan nga ginahimo. Sunod diri antes naman nga kakason sa DSWD ang mga beneficiaries sa listahan sa 4Ps nga wala na sa kabataan nga nagaedad sa 0 to 18 years old, ginasiguro anay isang ahensya nga hindi na ang maini magbalik sa kapigaduhon bangod ang tinutoy isang 4Ps ang mauntat ang sulit-sulit nga cycle sa kapigaduhon sa tagsa kapamilya sa pungsod. Samtang ang bata nga babayi nga wala pa nakalabot sa 18 anyos kag beneficiaryo sa nasamit nga programa nga nagbusong ang pagabuligan naman sa DSWD personnel agud nga masiguro nga maayo ang kahimtangan sini kag iya nga mangin anak kag maproteksyonan ang panimalay kag hindi dapat ini nga pag-i-discriminate. As of June 2022 nga data, mayara na sang 12,949 ka mga beneficiaries ang na-delist sa bilog nga Western Visayas. Ginakabig naman sa ahensya nga positive outcome sang programa kung mayara sang pamilya ay nagboluntaryo nga magpakakas na lamang sa 4Ps bangod masarangan na nila nga mabuhi matapos sa pilakatuig nga beneficiaries sang amo nga programa. Ang delisting actually is regularly conducted sang DSWD ever since the program has started because may ara na sang mga sistema nga built-in na sa 4Ps program. Okay. This include beneficiaries updating, compliance verification, no? So these are actually built-in systems na sa 4Ps. Ang kamay naman sa pagpag ni DSWD Region 6 spokesperson Attorney May Rago Castillo. Kag sa tunang katapusan nga balita lokal, ginakabig sang tagpamabas ang Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo nga isolated cases sa mga insidente sang abduction kag attempted abduction sa probinsya. Suno kay Police Lieutenant Judice sa Catalogo, nakapalagyo ang biktima nga gintuyo kung tani nga i-abduct sa mga banwa sang Manapla, samtang natumod naman ang suspitado sa natabo nga kaangay nga insidente sa Kabangkalan kung sa diin wala sang plano nga mag-file sang kaso ang biktima. Sunod diri wala nila nagakakitaan nga may kaangtanan ini sa pag-abduct sa ikal Alex Soberano sang Hulyo 22 sa Silay City. Suno kay Catalogo, makabig ini nga isolated case bangod separado ang insidente kag lain-lain ang mga suspitsado. Suno sa iya separado ang tagsa-tagsa ka mga kaso kag separado man ang mga suspects. Nagapati man ini nga wala sang isa lamang ka persona akon grupo nga yara sa likod sang nagakatabo nga abduction sa probinsya. Apisar sa mga insidente, nagapanindugan ini nga isolated ang nasambit nga mga kaso sang abduction bangod nagkalain-lain ang mga suspects sa mga insidente. Makita naton nga ang within the area sa Negros Occidental, separate cases and separate suspect ang aton nga makita this. So ang nanantaw naton, even though the trend of initial failed abduction and may natabo nga mga pag-abducts in other separate cases in other location of Negros Occidental, still sir, I can say that still isolated case ini. Ang kabayan sa pagpayag ni NOCPO Acting Spokesperson Police Lieutenant Judices Catalogo. Philippine Standard Time, 20 minutos na ang nakalipas sa takna 6 sa aga mga kabombo. Kag amoy adto ang aton sini mga kaundan sa bahin sa aton sini top story of the day. Asubuman sa mga balita lokal. Sabay naman sa mga detalye sa aton nagapauna nga mga balita national, international kay iban pa nga mga dalalako bag-o nga mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos gidamang sini.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang Philippine Standard Time, 25 minutos na ang nakalipas sa takla 6 saga mga kabombo. Kagkaroon, liton kita sa madetalye na sa aton kapaunang balita national. Nag-plead sang not guilty si Dr. Chow Tiao Yumol, ang suspetsado sa pagpatay kay Anay Lamitan Mayor Rose Purigay. Kag duha kay iban pa sa ginfile nga kaso sa illegal possession of firearms kag malicious mischief. Ang mga kaso bato kay Yumol ang ginfile sa Quezon City Metropolitan Trial Court Branch 133 samtang apetsa sang pre-trial ang natalanan naman sa Setyembre 5.
magluwas sa magkaso sa illegal possession of firearms kag malicious mischief. Si Yumol ang nagapatubang man sang 3 counts of murder bangod sa pagpatay kay Furigay sa aid nga si Victor Capestrano kag Ateneo de Manila University Security Guard Jeniven Bandiala. Nagfile man sa 1 count of frustrated murder sa korte ang bata nga babay ni Furigay nga si Hannah Rose Marian nga nasamaran man sa insidente nga nagluntad sang Hulyo 24 pila ka oras antes ang commencement exercises sa Ateneo de Manila University o kung sa ADMU sa Quezon City. Si Hannah Rose Marian ang kabayan sa mga graduating students. Ang arraignment sa 4 nga magkaso na schedule naman sa Agosto 4. Nagapati si Attorney Joe Max Ortiz nga dapat magpreparar si Presidente Rodrigo Duterte kag hindi ma-underestimate ang plano sa International Criminal Court o ICC tuwi sa kaso sini. May katanan sa kontrobersyal nga war on drugs sa idalom sang iya nga administrasyon. Kahapon ginpahayag sang anay tagpamaba ni Duterte nga si Attorney Harry Roque nga ginalantaw sang anay Chief Executive ang posibilidad sa pag-file sang Temporary Restraining Order o TRO agud niya mapunggan ang pag-aresto sa iya sang ICC kung magsugod ng investigasyon sa iya nga kampanya batok sa illegal nga droga. Sunod diri magapanindugan si Duterte nga sarang kag handa ang mga korte sa Pilipinas nga mag-prosecute sa iya nga mga kaso gani wala sang basihan nga mag-entra ang foreign institution na bangod isa ka sovereign nga pungsod ang Pilipinas. Sunod kay Ortiz ini ang labing unang kahigayonan nga may ginfailan sang kaso nga ICC nga pinuno sang pungsod sa Asia. Sunod diri humalin sang gintukod ang ICC sang 1998, 40 pa lamang ka mga persona ang ilang na filean sang kaso na pulo ang na-convict. Lunsay mga nagikan sa Africa. Sunod diri ang Estados Unidos, Russia, China, Israel, Libya kag Qatar ang hindi naman kabahin sang ICC. Kabahin diri sang una ang Estados Unidos kag Russia apang sila ang nag-withdraw. Ang Pilipinas ang nag-withdraw naman sang tuig 2018 apang antes nag-withdraw ang pungsod una nga na-filean sang kaso si Duterte. Sunod sa iya kon mag-issue ang prosecutor sang warrant of arrest. May posibilidad nga maaresto sa Duterte kag igapaidam sa trial sa The Hague, Netherlands kag diri man siya prisuhon. Dapat magprepara rin si President Tigong just in case nga kung mag-issue naman sa ICC because ang ginhimo ya was crime against humanity or genocide, no? Kaya ang nabiktima sa ito sang war on drugs, mga mules, mga lapit man 8,000. Na siya nga nagkalatabo, natabo diri sa pungsod Pilipinas kag it appears nga daw may go signal pa from the President. Ang kabans pagpayag ni Attorney Joe Max Ortiz. Dugang nga balita national ginpahayag sa Department of Education o kung DepEd nga kinahanglan nila sang hindi magdubo sa 18 bilyones ka pesos agud nga i-repair ang mga eskwelahan nga naguba sa nagluntad nga disaster sang damlag lamang sang kaangay nga mga bagyo kag linog. Sunod sa kay DepEd spokesperson Michael Poa, ang 18 bilyones ka pesos ang para sa restoration sa bahin sa mga fasilidad nga napektuhan sa bagyong Odette kag bagyong Agaton kag sandamlag lamang ang magnitude 7 nga linog nga nag-igo sa Abra. Pagsininga na dugang na lamang ang nagluntad nga linog bangod kung ilakip ang 2021 kag 2022 ang bagyong Odette kag Agaton ang nagdangat naman sa 16 bilyones ka pesos ang nangin kahalitan sini. Samtang sa pagdugay, nagasaka naman ang numero sa mga nagakaguba nga fasilidad. Gani sa karon nagdangat na sa 1.4 to 1.7 billion pesos apang ini ang hindi pa verified. Adugang pa sini nga sa kabugusan nagdangat sa 18 bilyones ka pesos ang ila sini nga kinahanglan. Sunod kay PUA, samtang ang mga klase ang nakatalana na nga magabukas sa masunod nga 3 ka semana, sila ang nagapangita sa quick intervention agud nga ma-address ang issue sa learning spaces sa mga lugar nga apektado sang kalamidad. Sunod diri plano sa DepEd nga magtukod sa temporary learning spaces kang nagapahita man ang mayni sa iban pa nga lugar agud nga matigayon ang klase. Payag sini nga nagakoordinar ang DepEd sa mga local government units kung may makitaan nga mga lugar nga sarang magamit sa bahin sa mga estudyante.
Samtang ginatag sang Commission on Higher Education o CONCHED nga halos tanan nga universidad kag kolehiyo ang nagpahayag nga handa na sa pag-implementar sang full face-to-face classes subong nga academic year. Suno kay CHED's Chairperson Prospero de Vera III, ang mga eskwelahan lang ang nag-offer sang distance learning antes pang pag-igo sang COVID-19 pandemic sa pungsod ang magagamit sang nasambit nga mode. Pahayag sini nga halos tanan nga mga eskwelahan ang handa na sa pagpatigayon sang face-to-face classes bangod santo sa definition sang CHED sa residential courses. Ini ang nagakahulugan nga sarang madugangan ang components kung sa diin ang mga estudyante ang makagwa sa classroom sa 25% sang ilang nga syllabus. Dugang pa sini nga pila ka mga components sa syllabus sa mga eskwelahan ang igahatag online na pang mode of instruction ang mga face-to-face. Santo kay De Vera, madamo sa mga eskwelahan nga nagapatigayon na sang face-to-face activities kay isang graduation ceremonies kag sports events. Una nang ginpahayag ni De Vera nga hindi ma-require sang CHED ang mga kolehiyo kag universidad sa pagpatuman sang full implementation sang face-to-face classes bangod may nanari-sari nga programa kag kurikulum ang kada eskwelahan. Samtang ginpahayag naman sa Employers Confederation of the Philippines o kada ECOP nga ang pagmando sang grant para sa 14th month pay sa mga empleyado ang mga dako nga kabudlayan para sa mga magagmay nga mga negosyo o kung negosyo nga tubtob sa karon naga-recover pagid lamang gikan sa pandemic. Sunod sa kay ECOP Vice President George Barcelona, wala pa naka-recover ang nasabit nga mga negosyo gikan sa epekto sang pandemya. Payag pa ni Barcelona, nga mo naman ang presidente sa Philippine Chamber of Commerce and Industry, ginalantaw sini nga mabudlayan ang mga negosyante kung ipatuman ang 14th month pay. Naibuloan nga nagpropose si Kabayan Party List Representative Ron Salo sang House Bill number 520 nga nagatuyo sa pag-grant sang 14th month pay sa tanan nga mga empleyado sa pampubliko kag pribadong sektor sa bisan ano pa man nga status of employment sa bahin sa mga empleyado. Sa idalom sang hagna ni Salo, ang 13th month pay ang gina-require na sang layi nga ibayad sa mga empleyado antes sa Mayo 31 sa kada tuig bilang antisipasyon sa enrollment sa bahin sa mga eskwelahan sa dependence sa mga empleyado. Samtang ang 14th month pay ay gatag naman sa mga empleyado antes sa Nobyembre 30 sa kada tuig para sa tradisyonal nga Christmas celebration. Pahig pa ni Barcelona nga pisad ang pila ka mga kompanya ang nagatag na sang 14th month pay sa ilang mga empleyado santo sa financial performance apang nga pagbuhat sini nga compulsory ang may dako nga kabudlayan para sa mga micro, small, medium enterprises o kunang MEs. Philippine Standard Time, 33 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kag karon, litor kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita sa luwasang pungsod. Una naman kita sa Taiwan, ginaprepara na sa Taiwan ang ilang sining air raid shelters bagon sa nagasaka ang atensyon sa China samtang naging invasion sa Russia sa Ukraine. Nagatag naman sa dugang pagkabalaka sa posibilidad nga mag-atake naman ang Chinese forces sa Democratic Island na imuloan nga ginakonsidera sa China nga kabahin sa teritoryo sini ang Taiwan o sa ring gimpasanyo pa sini ang military activity sa kawaan kag kadagatan. Nagpromisa naman ang Taiwan nga depensahan sini ang iyang nga kaugalingon kaging prioridad ang pagpabaskog sa depensa kadungan sa regular military and civil defense drills. Ang preparasyon ang lakipan sa pagtalana sa mga shelters o sa din magkapanago ang mga pumuluyo sa tion nga may magalupad nga Chinese missiles padulong naman sa ila. Samtang ini ang hindi naman purpose-built bunkers kundi sa mga underground spaces kaangay sang basement car parks, subway system kag subterranean shopping centers. Ang kapital sa Taipei ay may 4,600 ka mga puluyan nga sarang nga makakomodar sa kapin 2 ka milyon ka mga pumuluyo o kung masobra pa sa 4 ka beses sa ila sini nga populasyon. Dugay-dugay naman nga gina-update sa Taipei ang database sa designated shelter kung sa di nakabutang nga ilang lokasyon sa smartphone app kaginlunsar ang social media kag sumuan poster campaign agon nga masiguro sa mga pumuluyo kung paano nila makita ng ilang mga palangga sa kabuhi. Ang entrance ng shelter ang namarkahan sa isa ka yellow label kaangay lamang sa dako nga o kon kadako nga A4 size nga papel nga may maximum nga numero sa mga tawo nga makasulod diri.
Kag sa ato na katapusan nga balita sa luwas ang pungsod kadto naman kita sa Turkey. Nakadungka na sa coast ng Turkey ang labing una nga barko nga may karga sang grains nga nagbiya sa Ukrainian ports kadungan sang nagaluntad nga gyera. Samtangin pahig naman sang senior officials nga nagalaom ng Ankara sang isa ka grain ship nga magahalin sa Ukraine kada adlaw, tubtob nga nagapabilin pa ang export agreement. Ang labing unang nga barko, ang Razoni, ang nagdala sang 26,527 tons sang mais padulong sa Lebanon. Samtang sila naman ang nagdungka malapit sa Bosporus entrance pinaagi sa Black Sea kapin makaligad sang 36 oras. Sumalin sang ini ang nagbiya sa Odessa port sa Ukraine. Santo sa Defense Ministry sang Turkey, ginalauman naman nga ang pag-inspeksyon sa barko sang delegation gikan sa Joint Coordination Center o kon JCC sa Istanbul, kung sa diin ang Russian, Ukrainian, Turkish kag United Nations o kon UN personnel ang nagatrabaho. Ang paglayag ang nangin posible matapos ang ngagin broker sang Ankara kag UN ang grain for fertilizer export agreement sa tunga sang Moscow kag Kiev tinilikdan nga bulan. Ini ang isa sa pinakadako nga diplomatic breakthrough sa nagaginamo nga mga pungsod nga nagresulta na sa war of attrition. Ang export gikan sa isa sa nagapangunang nga grain producer sa kalibutan na nagatuyo nga makabulig sa pagpaganhagan sang global food crisis. Payag sang senior Turkish officials nga santo sa plano, isa ka barko kada adlaw magahalin gikan sa Odessa kag duwa ka iban pa ang Ukrainian ports nga nalakip sa kasugtanan. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginalantaw sa Department of Agriculture kon DA ang pag-implementar sa suggested retail price o kon SRP sa pila ka mga agricultural products sagod nga maproteksyonan ang mga konsumidor sa tunga sang nagapadayon nga pagsaka sang mga presyo. Kabahin sa mga ginatarget nga produkto sang DA amo ang pork, Bombay kag kalamay. Kinpasalig sa DA nga makonsulta anay ang mga ini sa mga stakeholders antes mag-implementar sang SRP sa nasambit ng mga agricultural products. Suno kay DA Undersecretary Christine Evangelista, nakahibalo na ang mga producers ang mga ini mismo ang nagapahayag nga naganubo ang farm gate. Apang pila naman ka mga retailers ang wala nagalaam sa SRP kag ginalantaw nga mabudlay ini nga maimplementar bungod lain-lain ang presyo gikan sa mga suppliers. Ginpayag man sang samahang industriya ng agrikultura kon SINAG nga dapat tun-an sang maayos ang DA ang proposal bangod nagabag-o ang retail prices depende sa expenses sa mga farmers. Suwestiyon pa sang SINAG nga imbes ni magpatuman sang SRP ang ahensya, mas maayo suno sa mga ini nga iduso ang mapanubo ang operating cost sa mga farmers. Samtangin pahag naman sang DA nga ginatun-an nila sa karon ang paghatag sang cash subsidies. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 39 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 5 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 22 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 14 pesos and 75 centavos. Samtang ang euro may baylo nga 56 pesos and 84 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kay sa Petron stations, ang unleaded may valor 71 pesos and 20 centavos, tubtob 71 pesos and 70 centavos. Ang premium may valor 71 pesos and 95 centavos, tubtob 73 pesos and 40 centavos. Ang diesel may valor nga 75 pesos and 78 centavos, tubtob 75 pesos and 88 centavos. Samtang ang kerosene may valor nga 76 pesos and 84 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nagpasalig na sa pagsuporta ang Philippine Basketball Association o kon PBA kag Tab Collegiate Leagues nga University Athletic Association of the Philippines o kon UAAP kag National Collegiate Athletic Association o kon NCAA sa Samahang Basketball ng Pilipinas o kon SBP karon nga ang national team ang nagatuyo nga makahuman sang pinakamaayo nga team para sa 2023 FIBA World Cup. Nagpatigayon sang board meeting ang Basketball Federation sang Lunes kung sa diin ilagin patpat ang roadmap sang national team para sa Global Conclave nga igahost ang pungsod kaupod sang Japan kag Indonesia. Ginpresentar ni Gilas Pilipinas head coach Chot Reyes
ang iyang nga mga plano sa meeting nga ginalakipan sang pagtumod sa mga top players gikan sa 3 ka mayor nga mga liga sa pungsod agod nga maghampang sa World Cup Asian Qualifiers, 2023 SEA Games kag sa World Cup. Una na nga nagpahayag ang PBA nga gina-adjust na sa mga ini ang schedule para sa season 48 kung sa diin silang mag-feature lang sang duha ka conferences. Santo sa statement ang pioneering professional league sa Asia nga PBA ang all-out nga pagsuporta sa SVP kag sa Gilas, Pilipinas. Ang PBA ang magapatigayon lang sang duha ka conference sa masunod nga season agud nga mahatagan sang giya ang preparasyon sang Gilas Pilipinas para sa World Cup agud nga makatrain pa ang team sang 3 ka bulan kag makahuman sang chemistry kag familiarity. Nag-commit man ang UAAP kag NCAA kay nagpasalig nga magapakigbahin sa national team ang sinuman nga players nga mapilian gikan sa ilang nga liga. Samtang liwat naman niya nagpanawagan si SBP President Al Panlilio sang pag-isa ilamina sa mga basketball body nga wala lang nagatuyo sang maayong nga hampang para sa national team kundi ang mangin madinalag-on nga pag-host sang World Cup. Suno kay Panlilio mayara na lang sila sang 389 ka adlaw antes ang aktual nga tip-off gani nagaapilar nini sa tanan nga mga stakeholders sa basketball nga maghugpong kang mag-isa para sa nasambit nga tinutuyo. Samtang sa ato naman sini nga showbiz news, sa aton sini showbiz chika, gin sa publiko na sa aktres na si Rian Ramos kag sang entrepreneur nga si Sam Verzosa ang ilang sini nga relationship adungan sa ilang nga red carpet appearance sa bago lang natapos nga ball sa Instagram. Parehas nga ginpakigbahin na Rian kag Verzosa ang mga litrato nga naga-holding hands samtang sila ang nagatambong sa GMA Gala Night. Si Verzosa nga amo ang Chief Executive Officer kag co-founder sa Front Row Philippines ang nagpost sa mga litrato sini nga kaupod si Rian samtang sila ang gina-interview naman ni Team Yap sa red carpet. May isa pa ka litrato kung sa din si Verzosa kag Rian ang nakitaan nga komportable sa kada isa sa after party sang Gala Night. Ang celebrity ball ang nagmarka sa 11 kakayganan nga nagtambong sa Rian and Verzosa together sa bayan sa public event bilang couple. No? Ginbuyagyag man ni Rian ang relasyon kay Verzosa makaligan sa 2 ka tuig matapos sa pagbulagay nila sang anay Israeli boyfriend nga si Amit Bursok. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, ang mouth sores o kung init-init ang common nga nagatubo sa tawo, ini ang pagbanog sang soft tissue sa aton nga baba kag makaapekto sa pagpangabuhi sang tawo. Ini ang nagatubo sa bisan diin nga soft tissue sang aton nga baba kalakip na ang aton nga bibig, sa aton nga nawong, alingag-ngag, dila kag sa pila ka bahin sang aton nga baba. Mahimo man ini nga magtubo sa aton nga esophagus ang pagtubo ang pakadto sa aton nga tiyan. Ang pagtubo sini may kaupod nga mild flu-like symptoms kaya isang paghilanat, pagpananakit sa aton nga lawas sa paghabok sang lymph nodes. Ano ang himuon agud nga maayo ang cold sores? Likawan ang masami nga pagkaon sa makahang, maasin, citrus base kag mataas sa sugar nga mga pagkaon. Kasubong man likawan ang pagpanigarilyo kag pag-inom sa makahulubog nga ilimnon, kag dapat man nga likawan ang pagpusa sini. Sa aton sinibalitang espesyal ang pagseparar sang conjoined twins. So kung nagatapik nga kapid ay isa sa pinakamabudlay nga operasyon. Apang madalagon nga nabulag ay isa ka kapid sa Brazil nga nagapilit ang ulo kag utok sa ginlalagway sa mga doktor nga pinakakomplikado nga surgery bangod gingamit diri ang virtual reality. Si Arthur and Bernardo Lima ang ginbunag sa 2018 sa state sang Roraima sa northern Brazil bilang craniopagos twins tuman kapinsahi nga kondisyon usa din ang mag-utod ang nagatapik sa cranium. Ang kapid ang malapit 4 ka tuig nga conjoined ang ulo ka nagtiner sa Rio de Janeiro sa may Brazil sa amo nga hospital. Sa karon sarang na ang ini nga makatulok sa nawong sa isa ka isa matapos ang siyam ka operasyon, 9 operations kag 27 oras nga surgery agud sila ang mabulag. Sunod sa kay London-based medical charity Gemini Unwind nga isa sa mga magpatigayon sang o kung nagpatigayon sa procedure, makabig nga pinaka-challenging kag komplikado ang operasyon bago nag-share sa pila ka importante nga mga ugat ang duha.
Sunod naman kay neurosurgeon Gabriel Mofarij, ang kapid ang may pinakaseryoso kag mabudlay nga version sang kondisyon kag may pinakamatas nga risgo sa bahin sang kamatayon. Sunod diri sila ang satisfied sa outcome bangod wala sa may nagpati nga mangin madlagon ang surgery apang wala gid sila nawad-an sang paglaom. Ang miyembro sa medical team gilakipan sa malapit 10 ka mga staff ang nagaprepara para sa final stages ng surgery sa Hunyo 7, tubtob 9 sa bulig sang virtual reality. Ini ang paggamit sang brain scan sa nga makahimo sang digital nga mapa sa shared cranium kag sang amo nga kapid kag nagapraktis ang mga surgeons para sa procedure sa isa ka transatlantic virtual reality trial surgery. Sabay naman sa aton si weather update, ang southwest monsoon ang makaapekto sa nakatungdan nga bahin sa northern Luzon, ang Cordillera Administrative Region, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cagayan, kag Batanes ang maka-experience sa magalumon nga kalangitan nga may lapnago na pagulan kag pagpanaguob kustuga naman sa southwest monsoon ang Metro Manila. Ang nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-experience sa magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dala sa southwest monsoon kag localized thunderstorms. Ang nakatungdan nga bahin naman sang northern Luzon na makabatyag sa mahinay tubtob sa makasarangan nga uyop sa ngangin padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtob sa nabagatnan. Ang nabili naman nga bahin sang Luzon ang makabatyag sa mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan na silangan tubtob sa nabagatnan. Ang nabilin nga bahin sa pungsod makabatyag naman sa mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan na silangan tubtob na silangan. Ang baybayon mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Sabay naman sa temperatura ang Metro Manila 26 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 48% ang tsansa nga magulan. Ang hangin may kabasugon 0 kilometers per hour, mostly cloudy. Samtang sa Baguio, 17 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 87% ang chances ng pag-ulan, ang hangin na may kabasgon nga 1.3 km per hour with heavy intensity rain. Sa Kalibo naman, 26 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 81% ang tsansang magaulan, ang hangin yara sa kabasgungon nga 3.1 km per hour, overcast clouds. Sa Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 90% ang tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabasgon nga 1.9 km per hour with overcast clouds. Dili naman sa atong syudad sang Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 82% gid ang tsansa nga magaulan diri, ang hangin may kabasgugon nga 1 km per hour with overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak las 5:37 sa bungaga, kamagatunod las 6:12 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa mga kabombo. Kagamoyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga daw Miyerkules, petsa 3 sa bulan sa Agosto, tuig 2022. Kag by the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang inpadala sa aton maukon nga tagpalamati pagabasaw ni Bombo Daniel Lacciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, pusil nga tapi. Akon pa sang una na dumduman, pusil nga tapi amon ginapasaan. Sa silak sang adlaw kami ginapainitan. Harap sa kaliwa kag kanan kami ang ginasinggitan. Sa suna sang aton presidente nagmando nga balik ang ROTC. Imo na ini nga mandatory sa senior kag junior high nga mga estudyante. Isa sa sini nga katuyuan, mga estudyante dapat tudluan. Kay kun may matabo nga mga kalalatan, sang gobyerno sila ang mapuslan. Maayo ini nga lihok sang gobyerno sa disaster risk, first aid kag rescue. Sila matudluan kag may ihibalo para sa mga kalalatan makasalbar sila sa kabuhi sa mga tawo. Ang ini nga pangunahuna pananawan ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet o kun pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod o kun pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggara Minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Miyerkules petsa atras sa bulan ng sang Agosto sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Miyerkules sa ikawalo nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ang nyualagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sang Negros Occidental. Ang kampanya bato ka sa illegal nga druga kay problema nato na sa ginadumilian ng druga ini nga shabu ang padayon na sa Gyapo na banwa kay kadamo man sa mga nagaduso sining illegal drugs. Dira sa may syudad sang Victoria sa duha naman ang narasto sa ginapatigayon nga buy-bust operation sa Piakalinya. Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bob Arlene, duwa ka mga persona o kung lalaki ang nagladakpan sa ginpatigay nga drug buy-bust operation sa Purok o kung sa Barangay 14, Victorias City. Sila sanday Joselito Parcon, kag nag-edad sa 37, taga Barangay 9, Victorias City, Bombardier. Kag ang isa mo si Joseph Sapilan, 36 years old, kag ini siya residente sang Courthouse, Barangay 14 sa amo man nga syudad, no? Kaga nakuha sa ila nga duwa Bombardier ang 7 grams, no? Sa suspected shabu. Kag nagabalor ini sa 47,600 pesos. Kag ari diri ang pito ka mga heat-sealed transparent plastic sachets containing white crystalline substance sa suspected shabu. Dara ang buy-bust item kaga possessions Bombardier, no? Mera sang improvised tutor nga may residue pagani sa suspected shabu. Isa ka aluminum nga may residue man nga suspected shabu Bombardier. 2 ka pieces rolled aluminum foil nga may unod man, no? May residue sa suspected shabu. Isa ka improvised scoop, isa ka gunting, 4 pieces disposable lighters, improvised clip, bladed knife, isa man, kag may ara sang coin purse sa diin nasulod ni ang suspected shabu. Kag subong Bombardier ara na sila sa kustiya sang aton sini nga mga kapulisan, kag both, no, ang single pa ang ini mga suspetsado. Ang may residue meaning nagamit na yan, no, Bombo Grace? Yes, Bombardier, nagamit na kaga nakuha pa, no, sa atang mga persona dakpan kung na recover man sa ila. Ang problema na subong kung din sila nagakwasang supply. Yes, Bombardier, kay posible sa Bacolod City naman, Bombardier ilang lista ng tudlo, no? Kay kung sa norte dira lang sa sila o kung sa Victoria City diri na digna tudlo nila Bombardier, pero kung dito gani lapit-lapit San Carlos naman. Oo. Sige, Bombo Grace, thank you, Gid. Yes, Bombardier, ni si Bombo Grace dahil Labaton nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Labaton.
Ang problema nato na sa illegal nga druga mo ning rason ko nga ang tinagapangatubang subong sa nga reklamo si former President Rodrigo Duterte before the International Criminal Court. Although subong siling sang iyang former spokesperson nagplano si Presidente Rodrigo Duterte nga iblokan niya ang pag-arasto sa nga International Criminal Court pinaagi sa pag-file sang motion na banwa. Ang temporary restraining order nagligada sa ning adlaw ginapahayag man ni President Bongbong Marcos nga wala sang plano ang Pilipinas nga mag-rejoin o kana maging miyembro liwat sa International Criminal Court. However, ginapasaka niyang kaso sang time ang miyembro pagkita sang ICC kaga natabo ini banwa ini mga killings may kang tanan sa kampanya batok illegal ang druga sang time ang miyembro pa sang ICC si ang Republika sang Pilipinas. Debatean na nato na dugang ang mga development dara. 1 minuto banwa na bilin antas ang alas sa syata sa aga. Standby ka mo dugay-dugay magasulod na ang Bombo News Center Makati. Bombo Radyo Bacolod. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung Nagapromote Gandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Agosto 3, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong burol ni dating President Fidel Valdez Ramos bubuksan sa publiko bukas. Ang pamilya hiniling naman ay respeto ang privacy sa burol para lamang sa pamilya hanggang ngayong araw. Mga paghahanda at paghihigpit pinaiiral naman sa burol ng labi ni dating Pangulong Ramos. Isang araw yan bago ito buksan para sa public viewing. Sa ibang mga balita, itong Highland Vegetable Supply sapat pa rin daw kahit nasa 263 million pesos itong agricultural damage dahil pa rin sa malakas na lindol na tumama po sa Northern Luzon. Halos kalahati naman sa mga pamilyang Pinoy ang nagsabing sila ay mahirap ayon yan sa survey. Mambabatas po humirit kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na maglaan ng 1 bilyon na pondo para sa bawat agricultural district sa bansa para daw sa isa sa gawa o gagawing farm to market road. Ang sunod-sunod na pag-veto naman ni Pangulong Marcos sa mga panukalang batas na naipasa sa 18th Congress, tatalakayin sa LEDAC meeting ayon yan kay Senator Villanueva. Habang ang Bureau of Quarantine naman naghigpit sa mga paliparan, ito ay kasunod na rin ng monkeypox na naitala dito sa Pilipinas. At sa ating international news, ang China agad na nagsagawa ng military operation malapit sa Taiwan ilang oras matapos ang pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi. At sa atin pong sports balita, itong si Gilas Pilipinas coach Chot Reyes may mga napili ng manlalaro na isasabak sa FIBA World Cup. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita. Bubuksan na po sa publiko itong lamay ng dating Pangulong Fidel Valdez Ramos. Sa statement ni Sam Ramos Jones, bukas po, Agosto 4, magsisimula ang burol ng dating Pangulo sa Heritage Park sa Taguig City kung saan hinihikayat po yung mga pupunta doon na magsuot ng puting damit. Ayon pa sa pamilya Ramos, upang hindi raw dagsain ang lamay ay nagtalaga sila ng petsa at oras na laan para sa ilang grupo at sektora na nais makita ang dating
presidente bago ito ihatid sa huling hantungan. Halimbawa dito bukas sa Huwebes po, Agosto 4, dakong alas 7 ng umaga hanggang alas 2:30 ng hapon ay magpupunta dyan yung nasa listahan itong mga government officials. Alas 3 hanggang alas 4:30 po ng hapon, ang mga pupunta lamang ay ang mga miyembro dati ng Ramos Cabinet, maging itong Ramos Peace and Development Foundation Incorporated or yung RPDEV. Alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi naman ay magkakaroon ng service mass, habang itong alas 6:30 hanggang alas 8 ng gabi ay mayroon dyan naka-prepare na mga tributes, habang alas 10 ng gabi onwards ay ito na yung pagtatapos ng visiting hours. At ganyan din yung mangyayari po sa mga schedule sa mga susunod na araw. At sa Martes, sa Agosto 9 ay nakatakda ng ilibing si dating Pangulong Ramos sa libingan ng mga bayani, dakong alas 10 ng umaga. Samantala, nakikiusap ang pamilya Ramos na mag-donate na lamang sa isa sa mga charitable institution na malapit sa puso ng FVR kaysa po mag-alay ng bulaklak. Samantala nanawagan si Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ordanes sa pamahalaan na agarang may patupad ang dagdag na pensyon para yan sa mga indigent senior citizens. Ito ay matapos mag-lapse into law ang Republic Act 11916. Apila pa ni Ordanes na alisin ng red tape at technical delay upang agad na may labas ang pondo para yan sa naturang pensyon. Umaasa din ang mambabatas na mailabas ito sa pagitan ng mga buwan ng Setyembre o kaya Oktubre, lalo at kailangan na ng mga pera ng senior bunsod yan na nagtataas ang presyo ng bilihin. Kasabay nito ay nagpasalamat ang kinatawan sa mga kasamahang mambabatas sa 18th Congress para maisakatuparan ang pagsasabatas ng panukala. Sa ilalim nito, mula sa kasalukuyang 500 pesos ay itataas na sa 1,000 pesos ang pensyon ng mga indigent senior citizen. Din pa ni Ordanes, ang halagang ito ay magagamit na bilang pambili ng kailang pangailangan, gaya yan ng pagkain at gamot. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, pagdating naman sa vitamins ng mga kids, alam niyo ba na may Cherry syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mommies di papayag sa pwede na. Kaya naman ang Cherry ay gumawa ng Cherry syrup na fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherry na para yan sa mga kids. Ang Cherry syrup na fortified with zinc ay lemon-flavored syrup na may CGF, lysine, taurine at zinc. Goodbye sa pwede na dahil ika nga nila, pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Mahalagang paalala, ang Cherry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Sa masandaling ito, tunguhin na natin itong Heritage Park sapagkat mayroon na pong paghahanda at paghihigpit na pinapairal dito pa rin sa burol ng labi ni dating Pangulong Ramos. Isang araw po yan bago buksan ito namang public viewing. Nandoon si Bombo Denny Samito. Nakikipag-coordinate na ang protocol ng Palasyo Malacanang kaugnay doon sa magiging proseso sapagkat ito'y dating presidente ng Pilipinas ang nakaburol ngayon dito sa Heritage Park sa Taguig City na si dating Pangulong Fidel Valdez Ramos. Kaya naman, may mga prosesong kinakailangan pagdaanan ito at yung pagbibigay ng respeto, may mga schedule na mahigpit na i-observe Bombo Gerald, Bombo Jane. Sapagkat ito yung mga prosesong kinakailangan sundin, may mga paghihigpit din kakibat yan. At ang lokal na pamahalaan ng Taguig, pati na yung Philippine National Police na nandito sa siyudad ng Taguig, ay nakikipag-ugnayan na rin dahil simula bukas ay bubuksan na itong public viewing para dito sa burol ni dating Pangulong Fidel Valdez Ramos. Kaya naman, ang kasalukuyang sitwasyon dito, Bombo Gerald, ay exclusive muna para sa mga kamag-anak. No? So bilang respeto at paggalang dun sa kanilang mga kahilingan ng pamilya Ramos, ay hindi muna papasilip yung aktual na lokasyon o yung aktual na pinaglalagakan o pansamantalang kinalalagyan ng abo ng dating presidente. At dito, Bombo Gerald,
ay may mga nakahanay na aktibidad, yan ay para sa public viewing. At initially, sinasabi rito sa binigay sa atin na abiso Bombo Gerald ay bubuksan nga bukas alas 7 ng umaga. Itong pasilip na ito, yung public viewing, at tatagal yan hanggang alas 2:30 ng hapon. Pero yan ay para sa mga public officials. Ibig sabihin ay specific lamang kung sino-sino may listahan. Dito sa gate na nasa likuran natin ang kumbaga mga papayagan na makapasok. So kahit public official pero wala doon sa listahan ay kakailanganin munang dumaan sa ilang mga pagtatanong at verification kung ano ang kanilang sadya para malinaw at maayos yung sistema, Bombo Gerald. Pati yung daloy ng traffic dito ay i-observe din, may mga ruta lamang at hindi pwedeng magpabalik-balik yung mga sasakyan. Yan yung mga paghihigpit na kinakailangan i-observe hanggang sa mga darating na araw bago ihatid doon sa huling hantungan sa libingan ng mga bayani ang dating Pangulong Fidel Valdez Ramos. Bombo Gerald? So malinaw na hindi pwedeng pumunta dyan yung mga wala sa listahan at yung publiko. So pili rin pala, Bombo Dennis, itong mga pupunta dyan para sa public viewing dahil meron silang listahan. Kapag wala ka sa listahan, hindi ka makakapasok, Bombo Dennis. Ganun na nga. Ito yung mga sa initial na araw ng public viewing, Bombo Gerald. Magkakaroon din naman ng tsansa yung mga nakasama, naging malapit dito kay Pangulong o dating Pangulong Fidel Ramos. Pero yan ay sa mga darating pang araw bago yung paghahatid doon sa huling hantungan, doon sa libingan ng mga bayani. Pero as of now, itong araw na to, nakalaan ito para sa kanyang pamilya. So kahit sasabihin na government official, mataas man ang posisyon sa gobyerno, hindi muna sila ang nakaschedule ngayon, Bombo Gerald. Bukas pa sila. So sa mga darating na araw, may mga klasifikasyon kung sino-sino ang mga papayagan na makadalaw, makasilip man lang doon sa urn nitong si dating Pangulong Fidel Ramos. Open, bukas din ba sa media na pumasok dyan bukas hanggang sa ihatid sa huling hantungan itong dating Pangulo, yung kanyang abo dyan na Bombo Dennis, sapagkat sobrang higpit dyan at talagang chinecheck kung nasa listahan o wala, hindi pa papasukin kapag wala sa listahan, Dennis? Well, para sa media, may nakalaan na schedule din, Bombo Gerald, para sa kanila. Lalo na yung mga dating nag-cover noong panahon ng dating Pangulong Ramos. Alam ko, kilala natin din yung ilan sa mga kasamahan natin na nag-cover dyan, Bombo Gerald. Kaya sila ay may schedule din. So, hindi po pwede na bara-bara. So, kung government official yung nakaschedule, may intended lamang na pwesto. Kumbaga, isang corner lamang yung media para matanaw. Hindi ibig sabihin ay makakasabay yung mga government official. May location lamang para matanaw nila kung ano yung aktibidad at kung sino yung mga dumarating. Just to identify them, pero hindi para makisabay na agad yung media o kung sino pa man na interesado na makasilip dun sa urn nitong si dating Pangulong Ramos. Okay, Bombo Dennis. So yan muna ang update mula dito sa Heritage Taguig City. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita, walang natanggap na request ang Department of Foreign Affairs mula sa Estados Unidos na bibisita nga ng Pilipinas si America House Speaker Nancy Pelosi. May lumalabas na balita na bibisitahin ni Pelosi ang Asia na kinabibilangan ng Singapore, Malaysia, South Korea, Japan at Taiwan. Ito ang naging tugon ng DFA kaugnay sa mga foreign media reports na dadaan muna ng Manila si Pelosi bago pupunta ng Taiwan. Ngunit nilinaw naman ni DFA spokesperson Maria Teresita Daza na wala silang natanggap na request. Inihayag din ito ang kahalagahan ng communication sa pagitan ng Amerika at China kaugnay sa development, lalo pat kinukonsidera ng Beijing ang Taiwan na bahagi ng kanilang territory. Dagdag pa nito, mahigpit na binabantayan ng Pilipinas ang mga developments hinggil dito.
Mahalaga para sa Amerika at China na tiyakin ang patuloy na communication upang maiwasan ang anumang maling pagkalkula at higit pang paglala ng mga tensyon. Nagtitiwala naman ang DFA na ang China at ang Amerika ay magiging responsable sa kanilang mga aksyon. Na una nang nagbabalang China ang naturang pagbisita ni Pelosi ay ikukonsidera nila bilang isang malaking provocation. Gayunpaman nanindigan ng Amerika na may karapatan ng opisyal na bumisita sa Taiwan. Samantala, nagkakahalaga sa 1.7 billion pesos itong rehabilitation at muling pagtatayo ng mga paaralang nasira po ng 7.0 magnitude na lindol. Ayon po yan sa Department of Education. Ipinakita sa datos ng DepEd na mayroong 495 na paaralan ang naapektuhan ng mapanirang lindol. Sa bilang na ito, 264 ay mula sa Cordillera Administrative Region o CARA, 4 naman mula sa Metro Manila, 142 mula sa Ilocos Region, 49 sa Cagayan Valley, 34 mula sa Central Luzon, habang 2 naman doon sa Calabarzon. Ang mga apektadong paaralan ay ang mga nasa mga lugar na naiulat na mayroong pinsala, itong infrastruktura, itong non-infrastructure at mga nasawi. Sa kabilang dako po, 534 naman ang totally damaged na mga silid-aralan habang 743 ang kabuuang bilang ng mga partially damaged na silid-aralan. Upang maiayos at maitayo ang mga nasirang silid-aralan at iba pang infrastruktura, kailangan daw ng Department of Education ng 1 billion pesos or 1.7 billion pesos. Samantala, sinabi naman ni DepEd spokesperson Michael Poa na sa kabila ng mga habon na dala ng lindol, magsisimula pa rin ang klase sa mga paaralan na nag-alok ng basic education sa Agosto 22. Bilang bahagi ng pangako nitong protektahan ang pagtuturo, mga non-teaching personnel, gayon din ang mga mag-aaral mismo. Ang DepEd ay magbibigay ng temporary learning spaces upang matiyak ang pagpapatuloy ng pagtutok sa mga apektadong mga mag-aaral. Mamaya kukuha pa tayo ng update dito pa rin sa naganap na lindol doon sa Abra at mayroon daw mga barangay doon na hinihintay na lamang yung paabiso ng PVOX para ilikas itong mga residente. Sa dagdag pang balita, nananatili umanong sapat ang supply ng highland vegetables mula sa Northern Luzon sa kabila yan ng agricultural damage na umabot sa 263 million pesos. Kasunod na rin ito ng magnitude 7 na lindol na tumama noong nakarang linggo. Ayon pa kay DA Undersecretary Christine Evangelista, ang sapat na supply daw ay sa kanila ng damage na natamo ng agricultural products, particular na ang supply ng mga gulay na galing yan sa Cordillera Administrative Region at Ilocos Region. Base pa sa pinakahuling data ng DA Disaster Risk Reduction Management Operations Center, umabot na sa milyon ang halaga ng damage sa mga irrigation system, farm-to-market roads at farm structures. Pero sa kabila nito, sinabi ni Evangelista na ang inflow at outflow ng agricultural commodities ay balik na raw sa normal. Anya ang binggit na source ng highland vegetables ay nasa 92% ang dinadala sa Metro Manila, particular na sa Divisoria at sa Balintawak. Yung volume outflow naman noong July 31 ay pumalo na raw sa 859 metric tons at na-deliver ito sa Divisoria, Balintawak at iba pang bahagi po ng National Capital Region. Mas mataas pa raw ito sa pre-earthquake record na 838 metric tons noong July 26. Maliban sa supply ay nanumbalik na rin ang presyo ng mga gulay gaya noong hindi pa raw nangyayari itong lindol. Siniguro rin ng DA na patuloy itong operasyon ng kanilang Kadiwa on Wheels na proyekto yan ng Department of Agriculture para makapagbigay ng abot kayang presyo ng mga gulay sa mga lugar na apektado ng lindol. Mabilis din umano ang pagtulong ng mga ito sa mga apektadong residente sa pamamagitan ng pagbibigay ng bigas, mais, mga vegetable seeds, vitamins at biologics para sa livestock at poultry. Kabilang na rin dito itong financial assistance at credit maging ang rehabilitation programs.
Plano naman ng Department of Agriculture na magkaroon ng suggested retail price ng ilang mga agricultural products. Ito ay para maprotektahan ang mga mamimili dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo na mabilin sa bansa. Sinabi ni DA Undersecretary Christine Evangelista na kanilang kukonsultahin ang mga producers bago ang pag-implementa nito. Aminado rin ang kagawaran na may ilang negosyante ang nag-aalangan na maipatupad ito dahil sa magkakaibang presyo nito mula sa mga suppliers. Bukod pa sa nasabing panukala ay plano din ng kagawaran na mag-angkat ng asukal para mag-stabilize ng presyo sa merkado. Sa mga sandaling ito, makakasama po natin si dating IBP President at constitutional expert na si Domingo Cayosa, Attorney Domingo Cayosa. Magandang umaga po, Attorney Cayosa. Ano po yung reaksyon nyo dito sa naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos muna kaugnay pa rin sa hindi siya nakikiisa daw sa isasagawang investigasyon ng ICC dito sa drug war ng nakarang administrasyon? Good morning at magandang umaga sa nakikinig sa Bombo Radio. Opo, ito nga yung reaksyon po ninyo dito sa sinabi ng Pangulong Marcos na talagang hindi raw siya makikibahagi dito sa investigasyon ng International Criminal Court sa drug war ng nakarang administrasyon. Well, we have to understand that the conduct of foreign relations ng ating bansa ayon sa Constitution is the prerogative and jurisdiction of the Chief Executive at Presidente. So, trabaho niya yan. It is up to him na timbangin kung ano ang tingin niya na nakakabuti para sa ating bansa. At itong pagkalas ng Pilipinas sa ICC, hindi naman ito bago eh. Kumalas na noon ng President Duterte, of course, binatikos yan. At ngayon, may bagong administrasyon. Sabi naman niya, pag-aaralan nila. Nag-uusap sila kasama ang kanyang mga legal advisors, ang Department of Foreign Affairs. At titignan nila kung kinakailangan ba o makakabuti ba sa Pilipinas na bumalik uli tayo sa jurisdiction ng ICC o kaya maging miyembro ulit tayo. Sumama tayo dun sa higit 120 countries na pumirma nito at sumusuporta nito. So far, ang sabi niya, wala siyang nakikita. He's not inclined to go back to the ICC. So call yan ng Presidente. There's not much that we can do about it. Is the architect under the Constitution of our international relations. Si Bombo Jane, itong aking partner, Attorney, may katanungan din na Bombo Jane, go ahead. Okay. Attorney, ano naman ang mga pros and cons, advantage at disadvantage ng desisyong ito ng punong ehekutibo? Well, we have to understand that the conduct of foreign relations ng ating bansa ayon sa Constitution is the prerogative and jurisdiction of the Chief Executive at Presidente. So, trabaho niya yan. It is up to him na timbangin kung ano ang tingin niya na nakakabuti para sa ating bansa. At itong pagkalas ng Pilipinas sa ICC, hindi naman ito bago eh. Kumalas na noon ng President Duterte, of course, binatikos yan. At ngayon, may bagong administrasyon. Sabi naman niya, pag-aaralan nila. Nag-uusap sila kasama ang kanyang mga legal advisors, ang Department of Foreign Affairs. At titignan nila kung kinakailangan ba o makakabuti ba sa Pilipinas na bumalik uli tayo sa jurisdiction ng ICC o kaya maging miyembro ulit tayo. Sumama tayo dun sa higit 120 countries na pumirma nito at sumusuporta nito. So far, ang sabi niya, wala siyang nakikita. He's not inclined to go back to the ICC. So call yan ng Presidente. There's not much that we can do about it. Is the architect under the Constitution of our international relations. Attorney, sa tingin niyo po ba na meet ng International Criminal Court yung criteria, yung basehan po para ituloy yung investigasyon ng ICC dito sa drug war ng nakarang administrasyon at ang kanilang layon at may pagkukulang po ba itong ating justice system sa bansa dahil gusto nang pumasok ulit ng ICC para imbestigahan ang drug war na kampanya ng pamahalaan noong nakarang administrasyon, Attorney Cayosa?
Well, para dun sa mga, kung meron mang mga biktima ng war crimes, genocide o kaya crimes against humanity in the future dito sa bansa. At hindi kayang sapat na tugunan ito ng ating local criminal justice system, mga kapulisan, yung mga fiscal at ang mga huwes, wala nang matatakbuhan yung mga agrabyado o yung mga biktima. Pangalawa, meron namang ibang mga bansa, lalong-lalo ng European Union, yung usually ginagawa nilang precondition para tulungan yung isang bansa. Economic man yan, diplomatic o anumang mga privileges o benepisyo gusto ibigay, minsan kinakabit nila ito dun sa pag-member sa ICC o kaya pagsunod sa Rome Statute, no? So yan lang ho naman though of course karamihan ng bansa sa mundong ito pumirma. At merong mga major countries na hindi pumirma o pumirma ngunit hindi na-ratify. Namely, ang United States. Hindi ho pumirma yan si President Clinton pero hindi na-ratify ng Congress. Pagdating ni President Bush, inurong na niya. Umatras na siya. Ang Russia nag-withdraw, no? Ang India, ang China, of course yung mga notorious naman na bansa gaya ng Yemen, Qatar, Israel, Iraq, mga yan hindi rin pumirma. So minority sila ngunit may mga major countries na hindi pumasok dito. So yan lang ho naman ang practical effect nito. Of course, yung ating tingin nila sa atin sa international community maaring maapektuhan pero in reality meron namang ibang mga mas importanteng konsiderasyon dun sa ating foreign relations. Apo, so kahit pala hindi makipagtulungan yung Pilipinas dito po sa investigasyon ay itutuloy pa rin ito ng ICC yung kanilang investigasyon dito sa war on drugs ng nakarang Duterte administration, Attorney Cayosa? Tuloy ho yan. Hindi naman dependence dun sa kooperasyon ng anumang bansa yung operation ng ICC. Remember, it's an international criminal court. At ang pondo nito, ang suporta nito, nagagaling dun sa 120 countries na pumirma at sumusuporta nito. Ngayon, yung mga ebidensya, sasubmit sila. At huwag mag-alala yung mga akusado sapagkat bibigyan naman sila ng pagkakataong sumagot. At kung gusto nila, due process requires na they can also present their evidence. Ang problema lang, kung hindi sila magpa-participate, tuloy pa rin yung kaso. They will be tried in absentia, kagaya ng ibang mga nangyari mga naunang mga taon na kung saan ang ICC, based on the available evidence, kinonvict yung mga ayaw mag-participate. So, tuloy ho yan. Ang isang practical effect lang nito, medyo mas mahirap nila i-enforce o kaya mag-interview dito sa ating bansa kung hindi sila papapasukin ng ating gobyerno, no? Pero pwede naman niyang ipadala, pwede namang mag-interview, mag-examine, mag-present ng witness through Zoom. So hindi naman kinakailangan yung physical presence. Ang isa ring practical epekto nito, kung hindi na tayo member ng Rome Statute, yung treaty, kung sakasakali man, hindi naman natin sinasabi, pero kung sakasakali man na ma-convict yung sino mang mga akusado, no? Ang akusado ho dito hindi ang Republika ng Pilipinas, hindi ang gobyerno ng Pilipinas, individual government officials, mga vigilantes o mga kapulisan ang akusado dito. Ngayon, kung meron man sa kanila ang ma-convict, kung hindi mag-cooperate ang Republika ng Pilipinas, mahirap silang arestuhin. Maliban lang kung lalabas sila sa bansa, dun sa mga bansa na kung saan member pa rin sila ng Rome Statute, obligasyon yan ng bansang yan na arestuhin sila at dalhin dun sa The Hague, ipipresenta sa korte para ikulong o kaya iserve yung kanilang sentence kung ano man yun.
Okay, so mensahe nyo na lang po siguro, Attorney Cayosa, lalong-lalo na sa mga biktima at siyempre sa ating pamahalaan kaugnay pa rin dito sa isasagawang investigasyon ng ICC sa drug war ng nagdaang Duterte administration. Well, nakikiramay tayo dun sa mga biktima. Pagdadasal natin yung mga biktima at naiintindihan natin yung kanilang pangamba. Ngunit base naman sa konstitusyon at sa poder ng presidente, siya ho naman ay may kapangyarihan at diskresyon kung babalik pa tayo o hindi dyan sa ICC. Siguro sa ngayon, magandang tutukan natin yung pangako ng DOJ Secretary at bagong administrasyon na titingnan nila ito, hindi nila ito palalampasin. So it's a challenge to them. Skeptical siguro yung iba, pero subukan natin. Bagong administrasyon ito eh. Kung wala namang i-cover up at talagang gugulong naman and the law will be applied fairly, edi pareho din yun. Magkakaroon din sila ng hustisya. Sana nga, ganun ang mangyayari. We give everyone the benefit of the doubt and we should cooperate para mapabilis ang pag-imbestiga at prosecution, whether at the ICC o kaya sa ating local courts. With that, maraming salamat sa oras na ibinigay nyo dito sa Bombo Radio Philippines, dating Integrated Bar of the Philippines President, Attorney Domingo Egon Cayosa. Magandang umaga, maraming salamat po sa inyo. Sa dagdag pang balita, mananatili raw sa work-from-home arrangement ang mga empleyado ng Commission on Elections si COMELEC matapos ang sunog na sumiklab sa kanilang opisina sa ikapitong palapag ng Palacio del Gobernador sa Intramuros sa Maynila noong linggo. Ayon kay COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco, kasunod rin ito ng rekomendasyon ni COMELEC Chairman George Garcia sa Executive Director na ipagpatuloy pa rin ang work-from-home ngayong araw, Agosto 3. Particular na ito ang lahat ng mga officials at employees ng mga opisina at departamento ay direktang naapektuhan ng naturang sunog. Pero mahigpit pa rin namang ipatutupad ang skeleton workforce para siguruhin ang unimpeded operational at administrative functions ng komisyon. Ang rekomendasyon ay para bigyan din ng particular humanitarian consideration ang mga nakakatanda, senior citizen, person with disability, mga buntis at mga nasa vulnerable sectors. Una rito nagsagawa si Garcia ng inspeksyon sa reception area ng COMELEC Information Technology Department sa ikapitong palapag ng Palacio del Gobernador Building. Ini-inspeksyon din ni Garcia ang COMELEC Annex Building kung nasaan ang Election Record and Statistics Department, Health Services Division at Cash Division. Nais naman daw ni Garcia na mag-undertake ng ilang improvements para mapaganda ang occupational health at safety. Nais din niyang gawing mas accessible ang komisyon sa publiko. Kabilang din sa pagnanais ni Garcia ang structural reforms na magpapalakas yan sa good governance na nagpapatatag sa accountability, transparency at integrity, enhancement ng partisipasyon ng mga tao at ang karanasan sa meaningful, inclusive at credible electoral exercise na mayroong dignity at integrity. Samantala, patuloy tayong kumukuha po ng mga reaksyon sa iba't ibang sektor sa pagpanaw ng dating Pangulong Fidel Valdez Ramos, maging itong sektor po ng pagnenegosyo sa ating bansa ay nagbibigay pugay din sa mga naiambag ng dating Pangulo sa larangan ng ekonomiya. Sa puntong ito ay kunin po natin ng reaksyon, itong grupo ng mga bangko particular, itong Chamber of Thrift Banks. Kung po kayo ng ideya, ang Chamber of Thrift Banks, ito ay ang umbrella organization ng mga thrift banks sa buong bansa na inorganisa yan noon pang taong 1974. Bahagi ng maraming papel ng mga thrift banks ay umasiste sa Bangko Sentral ng Pilipinas, palawakin pa ang mga savings at loan associations, private development banks and savings at mortgage bank at tumulong sa pagpapaunlad sa bansa. Kaugnay niyan na nasa linya na via Zoom po itong Executive Director ng Chamber of Thrift Banks, si Miss Suzanne Felix. Ito po si Bombo Gerald, ang aking co-anchor po, si Bombo Jane. Good morning po sa inyo, Executive Director Suzanne. Good morning, mabuti naman. Opo. Good morning sa inyong lahat at sa mga nakikinig at nanonood.
Opo, bilang pagbabalik tanaw, paano pala naging bahagi ng isang aktibidad ng Chamber of Trip Banks si dating Pangulong Fidel Ramos na maituturing na pambihirang pagkakataon? At that time, ang presidente ng Chamber of Trip Banks ay si Dr. Rogelio Florete ng Quezon City Development Bank o mas kilala ngayong Queen Bank. At chairman po yan ng Bombo Radio Philippines. Masasabing very rare moment na isang presidente ng Pilipinas yung nagpanumpa o bilang inducting officer ng inyong National Convention. Ano po, Director Susain po? Well, ibang klase din kasi ang leadership style ni Presidente FDR, no. Alam mo nung 1996, naging namin siya, naging keynote speaker namin siya sa National Convention ng mga thrift banks na ginawa dito sa Manila. At tapos siya rin ang nag-induct ng bagong board of directors ng CTB noon. Ang presidente noon si Dr. Rogelio Florete, no. At yung theme nga ng convention namin, itinugma namin doon sa sa yung Philippines 2000 niya na motto, no. Kasi at saka siya yung encourage din kami dahil para sa kanya mahalaga din yung aming niche market ng SMEs, no. And parang in-encourage na kami ang mga thrift banks na talagang magpautang ng husto dito sa sektor na to sapagkat sila talaga ang kabalikat, no, niya para sa national development ng agenda niya. Yung Philippines 2000 niya, maganda yon, maganda. At nung panahon niya, yung talagang he was a very talagang hands-on siya, and nakita namin kung kaano siya ka sincere, no, sa pagmamahal niya sa bansa, at dahil gusto niyang iunlad ang Pilipinas. Hindi ba dahil yung Philippines 2000 na yon, ang goal niya is by 2000 and beyond, na tayo, hindi ba, yung newly industrialized economy na ang Pilipinas. So, kahanga-hanga si President FDR, and to us, he was a great, if not the greatest leader and president we have ever had. Opo. So we will definitely mamimiss namin siya. Opo, so ito pong bangko ngayon, yan po yung Queen City Development Bank na pag-aari po ng mga Florete po. At noong panahon ni FBR, maraming malalaking hamon itong ating bansa, lalo na yung Asian financial crisis, dito pa rin sa energy at iba pa. Sa tingin po ninyo, paano po ito hinarap ng dating presidente noon, Director? Maganda ang standing ng Pilipinas noon, hindi ba? Gumanda nung presidente na nga natin, si President FDR. Kasi prior to that, medyo maano pa, di ba? Dahil kaano lang natin ng people power noon, di ba? Nung si President Aquino pa, medyo may mga kupa noon, Pero kasi nga parang katatapos lang ng people power natin noon. So, very challenging din yung panahon ni Presidente FDR. But I must say, na talagang natugunan niya at he met the challenges head on. Kaya nagpapasalamat kami sa kanya. Opo, sa sektor po ng pagbabangko, sa tingin niyo po, ano po yung ibinigay na inspirasyon ni FBR halimbawa sa pagpapalakas sa maliliit na negosyo, mga polisiya, Director Susain? Oo, at saka ang dami ko na rin naririnig na tribute sa kanya ngayon. In fact, marami akong nalalaman pang additional na information ngayon because of the tributes na nanggagaling kung kani-kanino, no? And he was an excellent statesman, and his love for country talagang makikita mo. And I understand also from Secretary Balisacan na siya rin ang author ng kaya may Bangko Sentral ngayon, di ba? Dati kasi central bank yan eh. So yung bagong law, yung law creating the new Bangko Sentral ng Pilipinas, that was passed during his term. So mahalaga sa amin din yun, no? Because nasa banking industry kami. Tapos yung suporta rin niya sa mga legislation and executive orders na tumututok sa mga
small and medium enterprises. Katulad nung during his term, meron siyang EO na 364. He created the National Commission on Savings. Kasama rin ang Chamber of Thrift Banks sa isa sa mga members doon. And in fact, as I said nung convention namin, talagang in-encourage na kami na thrift banks na husayin ang aming pagpapautang sa maliit na sektor, sa SMEs. Apo, ang aking partner po, si Bombo Jane, may katanungan din. Bombo Jane, go ahead. Director, ano pa kaya ang maalala ninyo kung nagkaroon pa kayo that time tulad ng informal meeting na inyong grupo sa Chamber of Thrift Banks with President FVR? In fact may after he spoke, then nagkaroon pa nga ng after that, parang informal meeting. Yung board ko with him, parang informal discussion. And doon talagang very casual naman yung pag-uusap. And pero syempre presidente, so hindi naman, syempre medyo yung topics, no. Pero nakatutok sa economy at saka yung concern din niya sa thrift banks. Bilang hindi naman kami yung malalaking bangko talaga, no, na may niche markets kami, nakatutok kami sa pagpapautang sa SMEs, mga consumers, housing, ganon. Kaya yun ang inano niya dun sa speech niya sa amin. Sige po, baka may mensahe pa ang Chamber of Thrift Banks para sa mga naiwang pamilya at mga kaibigan ni dating Pangulong Ramos. Go ahead, Director. Okay. Nakikiramay po ako at ang buong Chamber of Thrift Banks sa mga sa pamilya ni Presidente FVR, sa mga naulila niya. Nakikiramay po ng taus-puso kami sa Chamber of Thrift Banks. At pasalamat kami sa kanya. And to us, he was a patriot, a great leader, a great president. So nakikiramay ho kami. Yan po ang Executive Director ng Chamber of Thrift Banks na si Miss Hussein Felix. Ang Chamber of Thrift Banks, miyembro po dito ang Queen City Development Bank. Hindi po Quezon City, Queen City Development Bank po, or yung mas sikat sa tawag na Queen Bank. Samantala, ipinanawagan ngayon ng isang party list lawmaker itong agarang pagbuo naman ng National Task Force na siyang magmomonitora sa status po yan ng monkeypox dito sa Pilipinas. Layon itong mapigilan ang community transmission ng naturang infection. Dahil dito naghain si Agri Representative Wilbert Lee ng House Resolution number 134 na layong bumuo ng National Task Force laban sa monkeypox. Kinabibilangan itong relevant government agencies sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa private sector at dapat ay makapag-establish ng mga panuntunan bilang paghahanda at makapag-develop ng estratehiya para malabanan ang monkeypox. Ang National Task Force laban sa monkeypox virus ay layon ding i-update ang publiko sa status ng naturang disease, magsagawa ng matibay na desisyon para malabanan ang patuloy na banta ng monkeypox virus at makapag-develop ng education at strategic communication materials na magiging gabay para sa paghahanda, ihanda itong general population at mapababa ang panganib ng malawakan or mahawaan po ng naturang virus. Ito ay para mapigilan din ang paglaganap ng maling impormasyon at yung potential panic kaugnay ng monkeypox na posibleng maging dahilan para magpanik po ang ating mga kababayan. At kung maalala, noong July 23, idiniklara ng World Health Organization ang monkeypox outbreak bilang public health emergency of international concern. Ito ay dahil nasa 70 bansa na ang mayroong transmission ng viral disease pero hindi pa naman ito endemic. Noong Biyernes, inanunsyo rin ng Department of Health na isang 31 years old na Pilipino na bumalik sa bansa mula sa ibayong dagat ang nagpositibo sa monkeypox. Ayon pa sa Department of Health, mayroon daw 10 close contact o naturang pasyente at ang 3 dito ay nakatira sa iisang bahay. Samantala, sa naging payag naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang monkeypox ay hindi naman daw nakakaalarma
kumpara yan sa COVID-19. Siniguro rin ni Marcos na mahigpit na minomonitor ng pamalaan ng monkeypox outbreak kahit naka-recover na raw sa virus ang Pinoy na kauna-unang nakapitan ng monkeypox. Samantala sa mga sandaling ito po ay kunin natin itong linya naman doon sa Kamara sapagkat isa po yung may isang mambabatas nagpanukala ng 1 bilyon daw para sa mga agri sector para dito sa isasagawang mga farm to market roads. May report si Bombo Annalise Soberano. Hiniling ni Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maglaan ito ng 1 billion pesos na pondo para sa bawat agricultural district sa bansa. Sa kanyang privilege speech kahapon sa sesyon, sinabi ni Teves na ang kanyang hiling na 1 bilyong piso kada agricultural district ay para sa mga farm-to-market roads na makakatulong para mas maging mabilis at mas mura ang production cost ng mga pagkain at makakatulong din sa mga local farmers. Naniniwala kasi ang mambabatas na kayang-kaya ng gobyerno na maibigay ang naturang pondo, lalo kada taon ay nasa mahigit 200 billion pesos ang appropriation. Dagdag pa ni Teves, mayroong higit 300 kongresista ngayon sa 19th Congress at sa kanyang tansya, ang agri-district ay nasa 150 hanggang 200. Kaya nasa 150 hanggang 200 billion ang maaaring alokasyon. Samantala, sinabi ni Teves na kung gusto na maging 20 pesos ang kada kilo ng bigas, dapat anyang gawing upland rice areas ang ilang common land areas sa bansa. Paliwanag pa ni Teves, sa paraang ito, mapapataas din ang produksyon ng palay sa ating bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. If we only turn all our cogonal lands into upland rice areas, we will have rice sufficiency. Why am I going for upland rice? Because the production cost of upland rice is half the production cost of paddy rice. So kung gusto natin maging mababa ang per kilo ng bigas, we should go upland. Totoo na konti ang production per hectare ng upland rice. But ang dami naman nating areas na idle. We even have government lands that are cogonal. Cogon and upland rice are almost the same family. Rice is also a grass. Agriculture pinag-aralan ko kaya alam ko ito. Again, yun lang yung dalawang hiling ko sa ating gobyerno. 1 billion per agricultural district. Arnolfo Teves ng Negros Oriental sa kanyang privilege speech kahapon sa regular session ng House of Representatives. Mula Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Inikayat naman ng Transport Advocacy Group itong Land Transportation and Franchising Regulatory Board na kung maaari daw ay dagdagan itong bilang ng mga papasadang Transport Network Vehicle Service o itong tinatawag na TNVS para magkaroon ng improvement itong public transportation sa Pilipinas. Ayon kay Passenger Forum Convener Primo Morillo na ang pagdadagdag ng mga TNVS units ay magkakaroon din ng epekto sa mga mananakay. May iwasan din umano itong TNVS na magtaas ng kanilang singil dahil sa taas ng demanda sa kanila. Sa paraan ng pagkakaroon ng price surges at mababang presyo ng mahihikayat palalo raw nila ang mga may-ari ng sasakyan na sumakay na lamang sa TNVS at imbes na gumamit ng kailangang sasakyan na siyang dahilan ng traffic. Bago ganitang mayroong hanggang 65,000 units po para sa TNVS ang pinayagan na po ng LTFRB na makabiyahe. Ano kaya yung gagawin dito sa sunod-sunod na pag-veto raw ni Pangulong Marcos sa mga panukalang batas na naipasa sa 18th Congress? At may report si Bombo Raymond Tinasa.
Bombo Gerald, Bombo Jane, welcome development sa Senado ang nakatakdang pagpapatawag ni Pangulong Bongbong Marcos ng LEDAC meeting sa second o kaya ay third week ng buwan ng Agosto. Dito, Senatorang Legislative Executive Development Advisory Council meeting o LEDAC ay pag-uusapan yung mga panukalang batas o yung mga priority measures na kung saan ay natakdang isusulong ng Marcos administration sa 19th Congress. At sinabi ni Senate Majority Leader Congressman or Senator Joel Villanueva na batay sa kanilang napag-usapan ni Senate President Miguel Zubiri ay tatalakayin sa naturang LEDAC meeting yung magkakasunod-sunod na pag-veto ni Pangulong Marcos sa ilang mga panukalang batas, yung mga enrolled bill na tinalakay at ipinasa ng 18th Congress. Kabilang dito yung controversial na pagpapatayo sana ng Special Economic Zone sa Bulacan at ganoon din sa exemption sana sa buwis ng allowances ng mga guro na nagsilbi sa nagdaang eleksyon. At ito nga ay binito o ipinawalang bisa ni Pangulong Marcos. At ayon kay Senator Villanueva na siya rin ay nababahala, baka marami pang mga panukalang batas ang ibibito ng Pangulo kay mainam na sila ay magpulong. At kabilang sa inaasahan, lahat ng 24 na senador ay dadalo sa naturang LEDAC meeting para isulong din yung kanilang mga priority measures sa 19th Congress. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Senator Joel Villanueva. Week or two, tatawag na ng LEDAC at welcome development ito sapagkat marami ng madami-dami na rin yung na-veto, no? And some of you are aware na isa ako doon sa nagwo-worry as to whether or not this measure, itong social pension for indigent senior citizens will be vetoed by the President. So, ito'y pinag-usapan. So, in the next week or two, magtatawag na and welcome development na nagkaroon na rin ng appointment for PLLO in the person of former Congressman Dong Mendoza na very, I think, very acceptable, no, to the members of the Senate and members of the House. He's been there for a long time sa House and maraming barkada rito sa Senate. Importante lang talaga mapag-usapan ito and this 19 proposed measures mentioned in the State of the Nation. Yan, Bombo Gerald, yung bahagi ng pahayag ni Senate Majority Leader Senator Joel Villanueva. Mahalaga, tama yung sinabi niya, yung pagkaroon ng PLLO o yung tinatawag na Presidential Legislative Liaison Office Secretary sa katauhan ni Congressman o dating Congressman Dong Mendoza. Ito kasi yung magsisilbing tulay ng Executive Department sa legislatura para ilabi kung anong gusto or kumpas ng Executive Department ng mga panukalang batas na ipapasa para doon pa lamang sa deliberasyon ay malaman na ng Kongreso kung ayaw yan ng nakaupong Pangulo o ng administrasyon. Bombo Raymond. Yes, Bombo Geraldo. Dahil sayang naman, dahil planchado na tapos ibibito dahil lang sa mayroong kaunti lang na hindi sang-ayon or ayon ng Pangulo, Bombo Raymond. So maganda siguro na magkaroon talaga ng tulay itong dalawa para sa gayon ay matanggal na siguro kaagad yung mga ibinito na yan para maipasa kaagad, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Gerald, dahil aabutin ng ilang buwan din yung deliberasyon ng bawat panukalang batas. So yung itong mga binito ng Pangulong Marcos ay naipasa noong 18th Congress. So pinaghirapan, pinagpuyatan niyan at eventually ay kumbaga ay ibabasura lamang ng hindi pa naman presidente noon nung ipinasa. So yan ang masaklap din. So buti na lamang daw nakalusot yung 11 na enrolled bill at hindi ginalaw. Ibig sabihin ay nag-lapse into law at hindi binito ng Pangulong Marcos. Lalo na yung pagdoble na sa pensyon ng mga mahirap na ating kababayang lolo at lola, Bombo Geraldo. Mga ilan na yung na-veto na mga enrolled bill na yan, Bombo Raymond? Sa pagkakaalam ko, nasa 3 na, Bombo Geraldo. Pero pinaka-controversial dito, yun nga, umangal din yung kanyang kapatid. Itong si Senator Amy Marcos, yung pag-veto ng Pangulo sa panukalang batas para sa pagtayo ng Special Economic Zone
sa bahagi ng Bulacan, yung patayuan ng airport dyan sana. At yung isa, yung panukala na i-exempt sa buwis yung allowances ng mga guro na nagsilbi sa nagdaang eleksyon. Bombo, Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Boom! Ang Bureau of Quarantine mayroon na rin daw hakbang dito pa rin sa ating mga paliparan kasunod ng pagpasok na dito sa bansa ng monkeypox. At ma-report si Bombo Jovino Galang. Mas dinoble ngayon ng Bureau of Quarantine o BOQ ang paghihigpit sa mga dumarating sa bansa bilang pag-iingat laban sa monkeypox at bagong variant ng COVID-19. Kabilang dito ang health safety check na isinasagawa ng BOQ sa mga gates ng Ninoy Aquino International Airport matapos na ideklara ng World Health Organization ang monkeypox bilang global health emergency. Ayon kay NAIA Quarantine Medical Officer Dr. Rachel Larosa, na kanilang isinasagawa ang primary screening sa paliparan gaya ng thermal scanning at ang pagtataas ng kanilang sleeve. Sakaling may mga sintomas, ay ito ay susuriing mabuti ng mga medical officers na nakatalaga sa paliparan. Agad naman nilang ipinapadala sa kanilang BOQ ang mga nakitaang may sintomas. Because monkeypox have skin manifestations. These are just like similar to chickenpox, but for a person with clinical eye, they would know the difference. So pag unang tingin po kasi hindi mo naman makikita agad-agad na monkeypox ito until further testing. Sakaling walang sintomas, ay dapat pa rin ipakita ng mga pasahero ang pinirmahang One Health Pass QR code at ang vaccination card. Dinidisrobe natin yung mga jackets na hanggat maaari makita natin yung mga signs and symptoms na kailangan nating makita. We do the primary screening using the thermal scanner, and then if we see the quarantine medical officer sees that this person needs to be evaluated further, we do our secondary screening. Hindi naman po lahat nagpe-present with fever. And then after the fever, yung rashes tsaka lang po yan magde-develop. So that's one of the challenges. Kaya hindi po natin masasabi na yung pasaherong dadaan ay makakatch natin on time. Humihingi rin ang BOQ sa mga pasahero ng pangunawa para hindi na kumalat ang nasabing monkeypox sa bansa. Nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo. Bombo! Ang Carmelite Sisters naman naglabas ng statement tungkol yan sa kontrobersyal na eksena sa pelikulang Made in Malacanang at si Governor Gwen Garcia kinundi na tinawag na malisyoso ang nasabing trailer. Alamin ang karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Jane, nagpalabas ng pahayag ang Carmelite Sister patungkol sa isang kontrobersyal na eksena sa pelikulang Made in Malacanang na nagpapakita ng isang babaeng nakasuot ng dilaw na damit na kamukha ni dating Pangulong Corazon Cory Aquino na nakikipaglaro ng mahjong sa mga madre. Sa inilabas na pahayag ng kampo ng mga madre sa pamamagitan ni Monsignor Joseph Tan, binigyang linaw nito na ang mga pangyayari sa pelikula ay pawang based on the trailer only. Paliwanag ni Monsignor Tan na nagdarasal, nag-aayuno at gumagawa ng iba pang uri ng sakripisyo para sa kapayapaan ng bansa. Ang totoong ginagawa ng mga madre at para sa halalan ng mga taong mananaig na may ilang mga panalangin at ang takot na malaman ng mga militar ang lokasyon ni Cory Aquino na noong panahon ay kumakatok sa pintuan ng monasteryo. Ating pakinggan si Monsignor Joseph Tan. Wanted to show to everyone that the sisters deserve to be better treated than the way they seem to have been portrayed in this movie, if ever it was intended to portray them at all in the first place. The Archdiocese of Cebu will not issue a statement because it does not affect anything of the Archdiocese of Cebu directly, and we don't want also to provoke anyone by just coming up with an unwarranted statement, because right now we feel that we don't need to make such a statement. So
Again, to the general public, my advice is be aware that you are watching a movie. Having time to play mahjong seems a bit taking the situation too far because the sisters feel that their credibility is being put into question as people whose vocation is primarily to pray with hardly any time to do such things as playing mahjong. Secondly, the sisters also would like to recall that on that fateful night when Cory was with them, they were fasting and praying for the entire Philippine country. It was their contribution to help resolve the political turbulence of the time that led to the events of people power. And the sisters would like to assure everyone that they spend their time in prayer and in fasting, for the health, for the good of the nation, and they feel that this was their humble contribution to the successful resolution of the political turmoil that the country was facing at that period. Ating napakinggan ang pahayag ni Monsignor Joseph Tan. Sa nasabing kontrobersiya ay kinundi na rin ni Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia ang malisyosong pagtatangka na siraan ang imahe ng mga madre dito sa Carmelite, Cebu. Bombo Jane. Yes, Bombo Jane. Sige, Bombo Suzette. Live mula rito sa Carmelite Monastery. Ito si Bombo Suzette Bacasora Falls para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Nirerespeto ni US President Joe Biden ang desisyon ni House Speaker Nancy Pelosi sa pagbisita nito sa Taiwan. Ayon kay National Security Council Strategic Communications Coordinator John Kirby na naniniwala ang US President na naaayon lamang sa pulisiya ng Amerika ang ginawa ni Pelosi. Magugulitang nagbanta ang China na sila'y gagawa ng hindi magandang hakbang kapag itunuloy ni Pelosi ang pagbisita sa Taiwan. Narito pakinggan natin si John Kirby, ang Strategic Communications Coordinator. Well, I mean, you have the Speaker of the House that's in Taipei right now. Of course, she's going to be meeting with government leaders. We have stayed in touch with our Taiwan counterparts, of course, and we've stayed in touch with Speaker Pelosi's staff as she has progressed through this trip. I don't have any specific conversations with PRC leaders to speak to today, but we, as you know, we have an ambassador there, we have an embassy. I mean, we are in routine communication with leaders in Beijing, but I refer you to the State Department for anything that they might or might not have communicated. Iyon na pakinggan si US Strategic Communications Coordinator John Kirby. Bombo Foreign Exchange Update. Sa balita na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies, sa US dollar sa ngayon katumbas ng 55 pesos 39 centavos, ang isang Hong Kong dollar 7 pesos at 5 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 22 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 75 centavos, habang ang euro ay 56 pesos at 84 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis
and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sa Baratunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Miyerkules petsa atras sa bulan sang Agosto sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Miyerkules sa ika-8 ng bulan sa mga year 2022. Kada sigilagid sa mga inadlaw dugay-dugay ber months na. Ato na pagka-welcome sa aton mga suki mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas, sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Sa buong aga manginakaw po ang nyuwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asa sa Nueva Media nga takna sa mga aga sa durang sa inyo sang dalagko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa Bungman, mga balita sa Batag sa Ginampang, kag balita sa artista. Sa mga balita sa Bungman, mga tubeko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, social pensioners diri sa maya syudad sang Bacolod syempre nalipay sa balita nga isa nakalayi ang ining hagda nga magpasaka sa ilang social pension from 500 pesos kada bulan padulong sa 1,000 pesos. Amo ni kahapon banwa ang ginanunsyar ni Senator Joel Villanueva. Madugay na gimani nga ginahulata sang mga senior citizen so kon mga pigado ang mga lola ka mga lolo naton kaga subong man sa inyo dira ang mga ginikanan nga nagabaton na sang social pension nagikan sa DSWD kalabanan na sini ginhatag ni every 3 months. So meaning ang mga social pensioners na nagabaton sang 1,500 pesos kada release. Bangod ang mangin 1,000 pesos na kung natingubon ini sa sulod sang 3 ka bulan ang mga social pensioners makabaton sang 3,000 pesos kada release, 4 or 4 ka beses kada tuig. Pinakaroon na sa report ni Bombo Gracelyn Labaton. Si former TUCP or Trade Union Congress of the Philippines spokesperson subong Undersecretary Alan Tanhusay. I-check na nato na karon na mga tutukan sa mga programa sa iyang opisina kaya nalakip sa ni Adria Banwa ang paghatag sang services sa former rebels o kung mga anayang miyembro sa New People's Army na nagbalik na sa sabak sa gobyerno. Tino kada mo ginadrin sa Maya Negros Occidental for sure Banwa magatayo yun na or masami ang yasin nga pagbisita diri sa ato na sa Maya Province of Negros Occidental para nga maggalantaw na dira ko nanugi man ang mga serbisyo nga kinanglanon sa mga anay rebelde nga nagabalik na sa sabak sang gobyerno. Sa
mga kauturan naton nga mga nagatransak sa mga ahensya sa nga gobyerno. Nagligad na to ginapangayuan na kita sang copy sang live birth and then na marriage certificate o kuna death certificate banwa nga dapat bag-o gid. Pero nangin isa nakalayi ang ininghagna nga permanente na. Forever nang valid ang certificate of live birth. Hindi naman na kinanglan na dira nga i-require pa kita nga dapat agin kuha mo ni sa tinalaw sa nakaligad ang anom kabulan. Mas mapos naman lang nga pag-transakan nato na sa mga ahensya sa gobyerno. Although permanent na ning validity sang amo ning mga certificate, however, may mga ahensya nga naga-require sini. So bangod nga mayara na sang Akta Republika, amo na ni ang pagasundo na sang sining mga offices. By the way, paspasi pa ninyo paghahulog sa entry sa ito na sining promo sa enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio 1 Star FM. Dalako nga mga papremyo nagahulata sa ato na sining mga mapisa na kagbaukod ang mga taga palamati nga nagahulog sa entry sa diri sa enhanced swerte sa palengke. Balikan na nato na karon ang mga mechanics o kung paano ka mo makapasako pa sa ato na sining promo. Kaya sa subong gana sa kamahala sa mga nagapangunang mga balaklon dako gid ang bulig sini pian-pian sa mga kinanglano na sa sulod sang balay. Sa Balitan National, ang public viewing para sa Hamyang Banwa o kon sa Haya ni former President Fidel V. Ramos ang magasugod na buwas sa Agosto 4 hasta sa Agosto 8. Kaya ini ginpatigayon or patigayonon sa Maya Heritage Park sa Taguig. Kaso sa nga dengue sa Pungsod Pilipinas sunod sa Department of Health nagadoble subong nga tuig 2022 kundi panggid sa nga tuig 2021. Dapat magalaligbat lang gid Banwa pabilin gid nato ng katinlo sa palibot sa nga balay kagasubong man sa mga eskwelahan kaya dugay-dugay magasulod na naman o kon magasugod na naman ang klase. Halos katunga sa mga Pilipino nga mga pamilya nagakonsiderar sa ilang kaugalingon bilang pigado. Amo ni ang resulta sa survey nga ginapatigayon sa social weather stations. Ginaduso sa karon ko na ginatun-an sa mga senador ang ining tikang sa gobyerno nga paghatag sa dugang cash assistance para sa pigado nga mga pamilya. Ini ang kasunod naman sa 4.1 billion pesos nga pondo nga ginarelease sa ato na gobyerno sa damlaglang para sa cash assistance sukon na ayuda. Sa balita international, pila ka mga warships sa subong sa Estados Unidos nagplaster na malapit sa Taiwan kadungan sa ning pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi kadungan man sa ning tensyon na batok sa China. Ay nado naman manggarit-garit na naman ang Amerika dason kon giraho na ganin pabayaan man lang nila. Amo gid ang isa sa mga pagalantawa sa aton sa mga kauturan na kay para sa Ukraine balao kung ito mga challenges sa to kag una nga payag sa Amerika way managurugin nagira sa Russia. Ara ginagira na pinabayaan Manila. Pakamalaot sa North Korea ang ining interference sa Estados Unidos sa may Chinese Internal Affairs kadungan sa pagbisita ni House Speaker Nancy Pelosi dito sa Taiwan. Naibaluan naman nato na Banwa gina-claim sang China nga sakopan nila ang Taiwan. Pero silang isang Taiwan pakigbato ginamo na nga mo na soberanya. Sige, diskusyon na natin karon na kaya may pila kita ka mga kauturan nga mga Pinoy ang padalaan na sa mensahe base kung available man sila karon para sining pag-share sa ilang sitwasyon dito sa bahin sa Taiwan. Kaya ti may mga naghahambal nga okay man lang ang ilang kahimtangan.
Ang iba naman na nagasiling nga ining pagplastar bala asang mga shelters na dito ang kabahin man lang ini sang drill man lang bala sang Taiwan pananglita ng ating mayara sang anumano ko na paggalala sang sitwasyon. Sega, giban pa nga mga impormasyon ka mga balita banuwang nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na bombo hanay big time. 12 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Paspasin nyo pang paghulog sa entry sa ito na sinibongga nga promo sa enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio 1 Star FM. Kabugusan nga 6.5 million pesos. Kabugusan 6.5 million pesos nga kasya siyahan ang igapanagtag naton sa Luzon, National Capital Region, Visayas, kag Mindanao. Linibo nga kasya siyahan na nagahulata sa aton sa mga weekly prizes sa kagambas na lagko pagida syempre nga mga papramyo ang madag-an sa ngaton maswerte kag mapisa ng mga tagapasakopa sa pagpatigayon sa Grand Draw. Subong nga palang himo na kamo sang maramo pang mga entry sa kaya sa kamahal sang mga nagapanguna nga mga balaklon na subong kinanglan ginaton nga timayara sang pagpamiyanpiya na bala sa aton ng kinanglanon na sa sulod sang balay. Nagasugod kita Agosto 1 sa paggabato na sang inyo sining mga entries. Mayara sang 3 ka mga paagi para nga magdaog kamo sang dalagkong premyo. Adri sa aton sining promo sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio and Star FM. Una, kung may makurusunadahan na kamodera nga proof of purchase diri sa igaplastar naton dugay-dugay nga mga produkto, ibutang ninyo sa sulod sa nga puti nga sobre. Butangan sa nga pangalan, mas mayugid before ninyo isulod. Sulatan nyo nang gadaan ang sobre para nga tiwalaan ng mahapos bala sulatan. Butangan ninyo sang pangalan sa upper left portion sang sobre. Pangalan mo, edad, address, contact number. Ini pagkalipatan ngayon na siya ang pirmahan. Siyempre week number 1 na kita subong. Ang pangalan sang proof of purchase nga imo nga ginsulod sa sobre. Sa lower right portion, sulatan sang enhanced swerte sa palengke promo 2022, care of Bombo Radio Bacolod. Pwede ninyo nga mahulog diri sa istasyon sa Bombo Radio sa CBS Development Corporation Building, Dalan Lacson, Barangay Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. O kung sa mga drop box sa ginapamtang naton sa may palibot sang siyudad sa Bacolod, o kung sa mga banuwahanan diri sa Negros Occidental. Kadamo sa mga produkto ganyo sa nga maggamit banwa bilang proof of purchase sa syempre yara ang Silver Swan na sukang puti. Ang mga kauturan na to na dira sa magpaksiw ka mo, magpinamalhan, magadobo, o basta nagagamit sang langgaw, maggamit sang Silver Swan sukang puti. Silver Swan sukang puti, walang labis, walang kulang na linamnam. Ang kinanglan ng gidlamang naton sa ka-Silver Swan vinegar sa stand-up pouch o na label sina kung nabutang sa botelya amo na ang inyo amat-amat ang kakason. Siyempre sa mga gamit sa sulod sang balay, mayo gidya kung talag sa lang bala magkalaguba, no? Or makwa na bala, mabakod. Ang mga labador, balde, burutangan na sang bayo, or pwede man na dirain ng water jug. Siyempre, yara ang Orocan. Kaysa Orocan, maayos ang buhay mo. Isagid lamang ka sticker o kan coupon nga may ngalan sang tanan nga mga titles sang promo sang Bombo Radio. May sticker na nga nakatapi ka dira sa may Orocan na product kamo nang inyo sa nakakason. Magbayad ka mo sa cashier, hatagan ka mo sang coupon nga nakabutang nga dira ang ngalan sang tanan nga titles sang promo sang Bombo Radio. Subong kinanglan na ginato na sila nga makatipid na banwa ang diskarte dara magpangitama na sang nagabaligya o kan mga supermarket, mga grocery store nga mas barato kung ikumpararia sa presyo sang iban nga mga supermarket. May na kamo sang liwan nga destinasyon pa kundi ang Pure Gold kaysa Pure Gold always panalo.
Makabakala ka mo dira sa nga balor 300 pesos amo na ang inyo sini nga ikip or kung sobra dira sa 300 pesos pwede man masiling nga kabe dira yang kaduha mo abi pa punch kay man sa 300 pesos nga balor sang resibo pwede na ina siya magamit bilang entry sa aton sini nga promo sa enhanced swerte sa palengke. Siyempre, kanang lanon na to na subong malimpyo gada kita kag with proper hygiene and sanitation magamit sang Lifebuoy. Lifebuoy now in the Philippines. Isa gid lamang ka empty box naman nga variant size sang Lifebuoy. Isa na nimo ka entry diri sa ato nga promo. Sa mga amay sang buloy ana dira kon mga iloy kon sa mga sino man na dira gusto magapakondisyon antes magatulog. No? Antes magtulog na may gijaya kon nakahimas-himas sa drasang medyo gabulubalhas. Nilang himas sa sang manok kay base mapierde ka bala sa bulang budlay na naya. Ang imason mo nga nagabalhas ang botelya sang San Miguel Pale Pilsen. San Miguel Pale Pilsen sarap laging kasama. Isa gila mga katansan kon natako pa sang San Miguel Pale Pilsen sa 320 ml kon 1,000 ml. Isa na ina siya ka entry. Magbakalo kon magpranda sa ngalahas. Magabisita sa R. Florati Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Kay sa pagbakal nimo ka na pagpranda sa ngalahas, ang per 100 pesos na makabaton ka sang isa ka coupon. For example, balor 8,000 pesos sa imo sinagin bakal, mayra ka sang 80 ka mga coupon, magbayad ka sa R. Florati Pawn Shop and Jewelry o kon magpranda ka man sa nganuman nga alahas. Sa 80 nimo ka coupon, mayra ka naman sang 80 ka mga entries. Kaysa gidamang ka coupon ang aton nga kinahanglan from R. Florati Pawn Shop and Jewelry. Siyempre, ang said Panyawan basta said marketing tatak magaling. Isa gid lamang ka empty blister para kon banigas sang said Panyawan na plus with the luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kon said Panyawan with garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule. Isa na ka entry. Pwede ninyong mahulog diri sa ato na sining drop box sa Bombo Bacolod sa Dalan Lacson. Pwede man ninyo ma-drop sa aton nga mga drop boxes sa may syudad sa Bacolod o kung dadra sa inyo nga mga kabanwahanan. Sa tagsa ka Sabado, may rakatasang 3 ka mga maswerte nga mga studio winners diri naton paggalawagon sa aton nga estasyon. Ang first prize winner magabaton isang 5,000 pesos plus 1,000 pesos nga valor sang gift pack. Ang second prize winner magabaton isang 4,000 pesos plus 1,000 ka pesos nga valor sang gift pack. And then ang third prize winner magabaton isang 3,000 pesos plus 1,000 ka pesos nga valor sang gift pack. Magluwas pagidra mayara kita second nga paagi ikaduhang nga pamaagi para nga makadaog kamo sang dalagko nga mga papremyo diri sa enhanced swerte sa palengke promo through our online activation cash siyahan. Kay 3 ang magadaog sa online contest para sa pinakamanami nga promo products sa display para sa mga sari-sari store kaga sa mga mini groceries. O mayra ka dira tiyangge o poda nimo ano mga baligya nimo dira lagikan sa mga na-mention na naton nga mga proof of purchase. Iupod nimo sa display ang ining mga sponsors sa naton. Kuhaan sa nga litrato na may dira nga angling, makapila ka best, mapilian ninyo dira kung ano ang best photo dira sa imo nga ginkuha. Ipadala sa inbox sang Bombo Radio Bacolod. Again, nangaton sa nga page, Bombo Radio Bacolod. Ilakip ang imo sa nga pangalan, ang ngalan sang sari-sari store, ang complete address kag ang contact number. And then, ipadala ina sa aton na sining nga inbox. Sa aton nga online activation ng first prize winner naton magabaton isang 3,000 pesos plus 1,000 ka pesos nga valor sang gift pack. And syempre may rakata sa nga 2 ka mga consolation na prize winners nga magabaton sa nga taga 2,000 pesos
plus 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Siyempre, may kita dira sang mga criteria para nga i-judge ang ining mga nagapadala sang entries. Ang katahom o kon ang attractiveness and then ang impact sa nga imong display dira sa imong store 40%, originality and uniqueness kay kita nga mga Pilipino, we are so creative, 30%. Ang number of likes kung nini siyang i-post sa ato sa page, 20%, and then ang concept and ideas is 10%, a total of 100%. May ikatatlo pagid nga pagibanwa para nga makadaog kamo sa nga premyo diri sa ato nga promo sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022. Kay kada Sabado ang Bombo Radio kag Star FM magapadulong ka magapatigayon sang activity sa sulod sang merkado upod ang mga sponsors. Bantayan ang paglawag sa mga lugar kung saan iwato ng aton sining palengke activity kada semana. Mayroon sa mga programa, syempre sa mga manami dira sa nga tingog, gamon na ng tiyempo para sa inyo, may kinantahanay kita. Kag mahilig dira sa TikTok ka bala, amon na ng time ninyo kay sa TikTok na, huwag kita madaganda. No? Huwag kita may madaganda da bumulits sa mga mahilig magasaot, mayroon kita sang sinaot, mayara sang bunong braso, ka mga nagkalain-lain nga mga parlor games. Mayara kita sa video ka challenge. Iba na dira sa mga mahilig na ganyan kaganad na no sa pag-video ke bala. Kag kuan gijay nang talented. Huwag na gani nagalantaw sa monitor. Siyempre, meron kita sa raffle draw nga magapalipay ka mag-entertain sa aton nga mga shoppers sa sulod sa merkado. Para nga makapasako pa kamo sa palengke raffle draw, dalon gilamang ninyo ngayon sa ning entry sa kagihulog sa drop box sa sulod sa venue nato nga merkado. Ang premyo, iga-award naton dayon pagkatapos sang draw. Anom ang magadaog sang 500 pesos nga cash plus 500 pesos nga balor sang gift pack. Kaga siyempre sa ato sining grand draw, pasadalag ko pag nga mga cash siyahan ang ato nga panagtaga sa pagpatigayon sa grand draw Setyembre 24. Ang first prize winner magabaton 20,000 pesos. Second prize winner magabaton isang 10,000 pesos. Ang third prize winner magabaton isang 5,000 pesos. This is guaranteed the prize na. Mayara kita sang 5 ka mga consolation prize winners. Magabaton isang tag 2,000 pesos kada isa. Sa 24 na ka mga lugar nga yarang istasyon isang Bombo Radio kag Star FM. Bukod sa lingon sa mga nagulog sa entries diri sa Bombo Radio kag Star FM Bacolod, sigurado na naya. Gamay tagdaog sang 20,000, 10,000 kag 5,000 pesos. 25 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Wala sang liwan kundi si DSWD Secretary Erwin Tulfo ang nagpanguna sa pagasumpa kahapon sang bagong mga undersecretary sang Department of Social Welfare and Development. Para nga matutukan ni mga naglain-lain nga mga sektor nga dapat maka-extend rin sang serbisyo ang nasambit ang ahensya banwa. Kaya hindi ba lang ninganan 4 pesos ang inapatuman nila, hindi ba lang social pension, hindi ba lang cash aid para sa mga individuals sa ngayara sa crisis, kundi mayara sang iban pa. Ang masamin na ton nga interview batian ninyo dere si Trade Union Congress of the Philippines spokesperson Alan Tanhusay. Gina-congratulate naton na appoint ginapili ni President Bongbong Marcos bilang isa ka undersecretary sa Department of Social Welfare and Development kag magatutok banwa sa paghatag sang serbisyo para sa mga former nga mga rebelde kag iban pa nga mga extremists bala adresaton pungsod as Undersecretary for Inclusive and Sustainable Peace. Para nga magumuha ng aton pungsod ginanglanon ginaton isang kalinong awan nga mayara sa nga programa para sa mga former o mga rebelde na gusto na magabalik sa sabak sa gobyerno. Yara sa piyakalinya DSWD Undersecretary Alan Tanhusay. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin. Mayong aga, congratulations.
Madamo gid nga masalamat sa imo Bombo Erlin, madamo gid salamat sa Bombo Radio Bacolod, sa aton mga listeners ka viewers, maayong aga sa inyo tanan. Sir, ang ining pagpili sa mga undersecretary, may pangalan pa ni or can-expect mo nga mapilian ka bilang undersecretary sang DSWD? Nagsugod siya siguro mga 4 weeks ago. May nagtawag sa akon kag ginhambalan ako nga ang akon ngalan ay inominate nila as Undersecretary sa Department of Social Welfare and Development. Pagkatapos ng tawag, pasubmit ako sang akon personal data sheet kag ang akon resume. Okay. So, siya ba nakaplastara na dira ang imong mga qualifications and ito submitted to the Office of the President? Yes, but I believe it first came to the office of the Executive Secretary Vic Rodriguez, and then it was processed. From there, it was signed by the President, and last Friday, the appointment papers from the President was received by the Department of Social Welfare and Development. Ano reaction mo to, sir, sang may nagpanawag na informing yung i-submit nila ang imo pangalan bilang one of the undersecretaries of DSWD? Paligulit, Bomberlin, medyo flip. Anong reaction mo to, sir, sang nakabaton ka sang tawag nga naga-inform abi sa imo nga i-submit nila imo pangalan? Of course, first, I was surprised. Siyempre, nakibot ako nga ako gid ang napili o ibutang dira. So, ikaduwa, ginapaminsar ko na sa akon kaugalingon if I am qualified. Because when I asked them, ipamangkot ko sila kung ano ang akon portfolio sa DSWD, ang hambal nila, I am Undersecretary for the Inclusive and Sustainable Peace. Okay. Meaning, amo ni siya nga office ang gobyerno nga nagahatag sang social welfare services sa mga former rebels, mga MNLF, MILF, CPP, NPA, and other rebel groups nga nag-surrender kag who wants to return to the government and live a normal life. So sang napaminsar ko nga muna ang akon mga responsibilities, though ambal ko daw mabudlay kay daw kadako sang responsibilidad. But it came as a challenge. At the end of the day, I decided to accept, and for me it's a challenge because all my life sa tanan ko nga kabuhi, dako man ko sa alin man ko sa mga pigado. So nabalaan ko kung paano siguro makipag-deal and how to approach the problem. Oo. Taga din kagid ganaya, Sir Alan. Ako ay ginpanganak sa Sariaya, Quezon. Okay. Pero nagdako ako sa akon mga lolo kag lola dira sa Isyo, Kawayan, Negros Occidental. Kag sang high school, nagbalik ako sa Manila, but sang college, dira na ako nag-eskwela sa West Negros College pag nag-graduate. Ang mo nagali, sir, nga sagad kagid dyan magiligay no? Medyo. Pero hindi gid man. Pero diri ka ginabi nagdako mo no? Until high school. Oo. Nagdako ako sa Isyo. Dito ako nag-elementary school sa Isyo Private School. Isyo Elementary School. Sang namatay akong nanay sang grade 3, gindala ako sa Manila sa akon utod kag dito ako nag-eskwela. But sang nag-college,
nagbalik ako sa West Negros kag dira ako nag-eskwela, and I was a member of the West Negros Glee Club. Amo nang akon scholarship, kag member ako sang school newspaper nga West Negro Torch, kag member ako sang Glee Club nga nag-champion sa regional kag nag-second sa national choral contest. Nami ka gali sir magkanta? Hindi gid man. I don't know how to sing by myself, but I know how to sing with a group. Okay. Amo man lang nang importante kag mera gid experience. Pero sir, natingala ka man nga abi nga natalupangdan ka kag isa sa mga gin-consider nga pilion bilang undersecretary. Actually, siguro wala man sang ginpamangkot ko ang mga tao nga nag-appoint, nag-refer sa akon. Wala man sila sang mahambal. Siguro nakita nila nga hard work. I am a hard-working person, and I try to achieve excellence in all what I do. Especially sa mga relationships, interpersonal, kag intrapersonal relationships. That's very important. Yes. So nakita nila siguro nga I am hardworking. Amo na siguro ang main qualifications kung gin-appoint ako ni President Marcos sa sining posisyon. As spokesperson sang Trade Union ng Congress of the Philippines, dako dira ang inyong papel, especially sa COVID pandemic, nga may na-extend nga bulig para sa mga workers. At the same time, dirigid sir, no, sa pagaduso sang pagpasaka sang sweldo sa mga empleyado. Yes, kay na-realize namon during this decade nga daw kakusog kakadako sang power kag influence sa mga business and employer sector. There's nothing wrong with it, pero kinahanglan equal ang boses kag ang power sang mga workers kag mamumuo diri sa aton. So that's what we are trying to do. Nga tani kung as we strive for economic development, as we strive for prosperity, kinahanglan hindi lang mga negosyante ang maasenso, hindi lang mga employers ang maasenso. Kinahanglan maasenso man ang mga manggagawa. Correct. Diri ka sir sa services nga ginatag sa imo opisina. Ang imo office sa ara gid sa DSWD building. Oo, ari ko subong sa DSWD Central Office. Okay. Ang iya main function is to extend psycho-social services sa mga rebel returnees in all rebel returnees, including their families. No? Naghahatag kami sang cash assistance. Once na ma-process na sang PNP kag AFP ang mga surrenderies, ihatag nila sa amon ang ila identity kag kami ang mahatag naman sang government services sa ila to begin their life again. No? Naghahatag kami sang cash grant, livelihood, housing, education sa mga bata, mga trabaho, skills training. So tanan nga serbisyo nga ginahatag sang gobyerno para makabalik ang aton mga rebel returnees into the society. That is the main function of my office. Okay. Sa e-clip ni siguro sir, no, we have enhanced comprehensive local integration program. So dira na nagasulod ang services for rebel returnees. Oo, madamo siya mga services. Aside from e-clip, may pamana, may kapatiran, no? And other services, no? Even AIX, no, ang ginahatag sa mga ordinary citizens nga assistance to individuals in crisis situation ay ginahatag man namon sa mga rebel returnees because I think the government really wants to build the nation, and kinanglan wala sang maiwan, wala sang mabilin. Oo.
Pila gani na sir ang cash assistance sa ginabaton sa mga former rebels? Depende sa project, depende sa program. May ara sa 20,000 pesos cash grant, that's cash, ginahatag namon as a startup for the rebel returnees. And naghahatag man kami sa mga services, sa mga social services, sa mga kababaihan, mga children, sa mga rebel returnees. And it's a whole range of services given by the government without any condition. Okay. Ginahatag din siya freely to help our rebel returnees live a normal life. Okay. Pero sir, lain man niya ang cash, ang amount nga ginabaton nila kung may dala silang armas, mag-surrender. Yes. But that's on the part of the AFP and PNP. Silang nagahatag with regards to that aspect. Ang obrahon lang ninyo diri sir is the validation? When they are validated by the PNP and the AFP, and after undergoing a certain process, ihatag sang PNP kag AFP, even the INTF LCAC, ihatag nila sa amon ang susunod nga step, which is to provide services to our brothers and sisters, rebel returnees. Pero ginakatuan nyo pa sir, no? So meaning, kasi daw mapapadalas ang pagbisita mo diri sa Negros Occidental. Kaya ininakto nyo sa malipod manigar kanamo sa mga former nga mga miyembro sa NPA nga nagbalik na sa baksang gobyerno diri sa Negros. Oo, miyara kami existing dira ang program sa Negros. Miyara kami mga communities, miyara kami mga beneficiaries nga gina-serve subong. And not only Negros but in other parts of in other regions we also provide. So but in Negros it's special for me because I'm an Ilonggo. I'm from West Negros, from Negros Occidental. I'm from Isyu. So familiar gid ko sa terrain kag sa mga utod ko na taga Negros. Kumporme ikaw sir nga dapat igamanin involved sa gobyerno ang mga naglain-lain nga mga hensya sa gobyerno kaining insurgency hindi siya matapos sa armas kag bala lamang. Yeah, that is why we have to address the root cause. Why are they doing it? Why are they causing to take up arms? So that is what we are doing. We are trying to address hindi lamang once na mag-surrender sila, we also provide services dito sa mga communities where most of these brothers and sisters are recruited. So we intervene. We have programs and services sa mga communities. Oo. Pero ang amount nga na sir, ang cash, kamo ginadirekta nga naghatag or ginalabay na lang nasa LGU or sa AFP or PNP? It could be through the LGU or it could be through the DSWD regional office. So depende sa program, depende sa need sang community, depende sa need sa mga rebel returnees. But we make sure, ang ako ng opisina, we make sure nga ang mga programa sang gobyerno hindi lang sang DSWD, maging ang sa UPAPRO or the Office of Presidential Advisor on Peace Process, Reconciliation and Unity. We also monitor kung ano ang mga programa kag mga polisiya nga ginaubra nila so that we can make assessment on how to improve, on how to make the services better. May psychosocial intervention man kamo diri sir, no? Kaya ninato ni Sir Balipod Yes, Maniga, ang iba na diri may trauma nga gina-eksperyensya. Yes. Ang psychological services na ginahatag sa DSWD is one of the best interventions na ginahatag sa gobyerno. So we have
we have so many experts, no, nga mga social workers, kag mga psychologists at that nga naga hatag serbisyo. So this is one of the best services that the DSWD can provide, not just financial, not just monetary, not just food packs or relief packages, but also psychological interventions. So this is one of the best, kay ang aton mga DSWD psychologists and social workers are the best and well trained, no? They have very good and deep experience in providing services. So this is one of the success sang DSWD ka intervention. Ang financial kag mga monetary package can also provide success, but the other part of the success is the psychological interventions of our experts sa DSWD. Finally, Ayusek, anong mabili ni mo sa nga mensahe di lamang sa mga former ng mga rebelde? Ba't ato ba lang aktibo pa ya subong sa hublag? Kay manakwa na kaysa ang ginakadlukan ni nila so nga magbalik sa sabak sang gobyerno, ginahingabot sila gihapon. Well, siguro gina-encourage kong ang aton mga utod nga if you want to live a life of peace, if you desire to live a life of helping other Filipinos, if you want to, kung gusto ninyo nga magbulig, kag magbalik sa aton sosyedad, sa aton communities, the DSWD will help you. Okay. I guarantee that we mabulig kami sa imo, buligan namon kamo. Okay. With this, Yusek Kaalantan Husay, sir, good luck sa imong nga trabaho. Madamang nga salamat sa time ni mo diri sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Madamo gid nga salamat Bombo Erlin, madamo gid nga salamat sa Bombo Radio Bacolod. May aga sa inyo tanan. Madamang nga salamat kay DSWD Undersecretary Alan Nathan Husay. Siya ang magatuto sa nga programa sang ahensya nga nag-extend sa ayuda, financial assistance para sa mga former nga mga rebelde. Insider mga miyembro sa New People's Army o iban pang mga grupo ang nagbalik na sa sabak sa gobyerno. Kay mayara sang ginabaton na sila, especially for livelihood, kay kinanglan nila nga magasugod sa puno, magluwas lamang ya kung ang imo nga pamilya mayara na nga daan nga sa trabaho. So, mabalik naman lang sa komunidad ang rebelde. Pero magluwas sa pagbalik sa sabak sa gobyerno, ang mangin normal naman balaliwat ang ilang sining pagpangabuhi, ang ila adlaw-adlaw nga pagginawi, may banda pagyad ang mga challenges na tubang ang ining anday miyembro sang rebelde sa nga grupo, ang iba nga danadrat na nagabatyag pa sang kakulba. Ini gani nagkahangawa kabala nga basi may magakuot sa imo. Ini gani magpanghingabot. Tama nga panawagan naton sa mga aktibo pa yan sa hublag, pabayaan na lang ninyo to mga nagbalik na yan sabak sang gobyerno. Kaya ba ng cycle nga kung sino naman to nagbalik sabak sang gobyerno, hingaboton na naman. Kung kamo nga naghingabot na dira, kabong aktibo sa hublag, kamo naman na nagbalik sa may normal nga pangginawi, amo man na ang matabo sa inyo. So ilan na ya choice? Kung desisyon nila sang una nga magsulod sa hublag, na-recruit ninyo sila, ang kahiluwayan sa nga tawo, meron kita ya desisyon nga meron kita kinamatarong. Kag ang kahiluwayan naton nga magdesisyon kung ano ang maayo para sa aton nga kaugalingon. So kung nagbalik na sila sa sabak sang gobyerno, respetuhon ninyo. Kung kamo ara padra ya aktibo pa ya sa hublag, respetuhanay lang. Kay basi ibabot ang time nga kamo naman ang magdesisyon nga magbalik ka sa sabak ka sa nga gobyerno, respetuhon man kamo sang ginbilin ninyo sa hublag. Kay may mga rason kun nga ang isa ka tawo nagarebelde mo. Kung kaysa gani kumura ka man lang nga may mga nasawayan ka bala sa gobyerno, no? Mumulits. Why sang perpekto nga tawo, wala man sang para perpekto nga panghimanwa, wala sang perpekto nga gobyerno.
So, kung kaysa mambal kaya nga daw ka budlay na gid siniya kaga kapigado na gid sang sitwasyon, ma-rebelde na lang kita bla. O kung para sa imo abi inhustisya ang gina-experiensya ni mo subong. For example, nagid lamang sa mga beneficiaryo sang Comprehensive Agrarian Reform Program. Nga sila na ginadra ang original na gidya nga mga tenants. Sila na dapat gidya ang mga beneficiaryo sining programa nga ginapatuman sa Department of Agrarian Reform. Pero atong mga nag-squat lang dira balaya before, sila pa yang nasulod bilang beneficiaryo sang Comprehensive Agrarian Reform Program. Di kung mga nagalabay-labay pagida sa imo, nga miyembro sang rebelde nga grupo, mapromisahan ka na dira yang nga ihatag na mo ni sa imong duta, kabay pa nga mabinag-binag na to na yung sitwasyon antes kita magpati. Kaina nga programa, ginapatuman isang Department of Agrarian Reform, hindi sang NPA. Una sa tanan, gintukod ang Department of Agrarian Reform sang na-enact ang Comprehensive Agrarian Reform Law. Hindi na yung rebelde nga grupo na yung mapatuman. Kay karon maglala bagay ang sitwasyon. Ito kung magpadala-dala kita na dira, pag-abot mo to galing sa kabukiran to, mas malala pag itong sitwasyon mo to. Ang siling tablaya nga, pato kabos ka sa kabukiran to, wala toong pagpanamba mo balalamok. Di ka to kakaon niya sang bihon, spaghetti, salad, kag ice cream yung kon mira birthday, no? Mamulis. So kalayo sa nga to niya nga pangabuhi, kung normal nga ara ketaya sa dalom, sang-sangat ato ketaya sa kabukiran. Madimalasan ka pa dira karon masugatan ninyo mga soldado, untay pang tuhod mo. So, kung mayra sang mga programa, for example, nabidra sa CARP, ang ginalawman lang man naton para sa Department of Agrarian Reform, dasig-dasigon man ninyo. Kaya ba na kung hindi lang man dasig-dasigon, pero tayo dasigon kung pwede pa man lang. Sang damlag lang sa zona ni President Bongbong Marcos, amo ning isa sa mga ginpahayag niya. Nga padayunon sa gyapon sa gobyerno ang pagpanagtag sang duta pinagi sa Comprehensive Agrarian Reform Program kag maghatag pagid mas mayo pagid sang support and technical services sa aton nga gobyerno. Nga atong mga nagapanguma bala ket amo ning purpose sang CARP, ang mga nagapanguma o mga dugay na gidya nga ara sila ya gatlauma sa mga duta, mamatamatan nila mapanagtag sila sang gobyerno, and then maka-survive sila sa farming. So kung nakabato na kita dira sang duta, kabay pa nga hindi man ninyo pag ibaligya or inang parianduhan. Kay ting iba na dira magkumod kita nga pigado kita dason why kami duta, pero tayo ba si beneficiaryo man kamo sang CARP, why man ninyo gin talauma. So, kung may bastante malang dira nga pondo, for example, nadira sa Department of Social Welfare and Development, ang trauma nga dana sang mga former nga mga rebelde man, amo ning isa sa nagakompronta sa ila. So, it's either tag 20,000 pesos tiya, di pa man. Kung nakabaton ka mo dira, for example, 20,000 pesos, ang kantidad nga nyo nga nabaton, gamito naton sa husto. Nga makapanugod ka mo dira, bisa magtulod siyang gay ka lang nada or libod bulad bla, libod uga. Bisa ano lang, basta makwartahan. Kay sa adlaw-adlaw naton nga pagpaninguha, makatibawas gid. Kung hindi man niya siling nga magmanggaradon, kagid siya kag ginang kadako gid balaya sang alumpat sang status ni mo sa kabuhi. Ang importante lang nga makakaon kita decente kag mayo nga pagkaon kada adlaw. Kag may enough lang gid bala. Hindi yang makakwarta kita na dira bangod sa illegal. Ang illegal na nga mga buluhato na una lang nang imo kalipay na da. Pero magkabakal ka na tol sa lakyan, mga balay ni, pero sa mga nagadoso sa illegal nga droga, bla.
ang kulbada nila hindi man nahamak, hindi man sila malipayon. Mas pagid ang kalipay mo mautod kung madakpan ka. Kung dako nga dan sang balor o sang shabu ang ma-recover sa imo, o kung pila ka gramos, bala, hindi ka ganda makapiyansa. So, bisan hustuhan ng income na to adlaw-adlaw, kung legal, kag limpyo, tinlo ang pag-earn mo sina nga money, hard-earned money, bala, amo man lang ng kinanglado na naton. Sige, 9 minutos sa Banwa na bilin antes ang alas 9 sa aga. Speaking sa nga DSWD, mayon ni para sa mga social pensioners, sa mga lola, kag sa mga lolo nato, no kan sa mga ginikanan nga nakalapaw na 60. Kaya basaway ka nga dansang pension nga ginabaton from social service, social security system and sa GSIS. Ikaw ang mangin social pensioner nga makabaton sang 500 pesos. Sa subong na iya. Pero, nangin akta republikan na. Nangin isan nakabugos nga layi. Ang hagna nga file sa aton nga kongreso nga mangin isan na 1,000 ka pesos. Edad ka nga daan, no? Ang imo ginabaton na bala. Gusto lang sa mga maintenance. Tituod bala sa sitwasyon subong, ano malang maiguan sang 500 pesos. So, sa 500 pesos mo, kung ipaninda mo, kagamay lang gina sa plastic na ginabit-bit mo, 500 ng imo gasto. Istoryahan din nato na sa pagbalik sang bombohanay big time sa mga social pensioners, mahimo na nga 1,000 pesos ang inyong social pension kada bulan. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, dito mo man bala ang tambo aton hibaloon kung paano ang nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag wa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa
nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarap lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like fries. Abaw! Ito sa nakaligad sa taknang alasan Nueva Saga. Pabalikan na diri sa pagpangalagad sa panatunturan bombohanay big time. Mayo nga balita para sa mga indigent o kan mga pigado nga mga senior citizens sa naglaps into law. Nanginlayin na ang hagna nga gina-file kag ginaprobahan sa aton nga mga lawmakers o kon na mga kongresista kag mga senador nga nagapasaka sang social pension sa mga indigent nga mga senior citizens. Base man sa konfirmasyon kahapon ni Senate Majority Leader Joel Villanueva nga mo ni ang sponsor sang hagna antes nagtakop ang 18th Congress. Gina-share niya ang pirma or ang kopya sang sulat na Executive Secretary Victor Rodriguez nga nagapahibalo kay Senate President Miguel Zubiri nga ang hagna naglaps into law sang July 30 kag sa idalom sang Republic Act 11916. Republic Act 11916 ang private entities that will have a senior citizens as employees shall be entitled to an additional deduction from their gross income equivalent to 15% of the total amount paid as salaries and wages to senior citizens subject to the provision sang Section 34 sang National Internal Revenue Code as amended. Tiamo ni Banwa ang mag-apply provided ang employment shall continue for a period of at least 6 months and that the annual income of the senior citizen does not exceed the latest poverty threshold as published by the Philippine Statistics Authority for that year. Ang layi nagamando man sa Department of Social Welfare and Development subject to the approval of the Department of Budget and Management. In consultation with other stakeholders, review and when necessary, adjust the amount of social pension every 2 years after the effectivity of the law. This will take into account the present consumer price index as published by the Philippine Statistics Authority that and relevant economic indicators as reported and published by pertinent government agencies and authorities. So, mangin isa na kalibo ka pesos ang batunon sang mga senior citizens nga mga indigent o kon mga pigado. Kaya sa subong, sila nagabaton sang tag 500 pesos. Ginatingob na lang ginahatag sang Department of Social Welfare and Development tag 1,500 pesos ang ilang nga ginabaton 4 ka beses sa isa ka tuig. Pero sa kamahalon sa mga balaklon, kung kaysa diri mga lola naton bala ka mga lolo, ginababayan na lang sa mga kabataan
Although hindi taman na ya siling yang responsibilidad ang sa gudon nato na bala or tagan gidya sang kwarta ang aton nga mga ginikanan, pero kung kaisa nakita naton bilang nga kapigado naman sa ilan, no, bumbulits. Pero magluwas na ganang pabayan sa mga kabataan nga way nagani ginabisitahan, way nagiginasapak, way gidya sang gamiton. Although iba na dati mga kabataan na kay baluman niya nga kapigado man sa sitwasyon sa ilang nga mga ginikanan, away ginagahatag sang bulig. Gusto man na nga tindi naton pagimbuon nga investment ta mga kabataan. However, or nga sila balaya ang gamiton naton sa aton retirement days. Pero ti ko may sulusobra man lang dira nga abi kita maghatag. Intindihan ta man ang iba na ti do pala rio man lang balaya nga pigado ang ginikanan, pigado man ang mga bata. It's maybe nga ti why man na sila nakatapos. Abo na nga sa mga ginikanan man tinguan gid naton nga mapa-eskwela gid ang mga kabataan para nga ma-break naton bala ang chain or ang cycle of poverty. Pero ang social pension amo ni ginahatag sang DSWD para sa mga indigent senior citizens, why sila may ginabaton nga pension from SSS or GSIS. Paglapak nimo edad sa isanta automatic, ikaw ang social pensioner. Siyempre, mayo ni nga balita, basta taas. Hindi lang niya taas sa presyo sang gatong, pero kung taas ganin sa social pension, amo ning ginakalipay naton. Banwa, kalakip na siyempre ang mga indigent senior citizens in the city of Bacolod. Gracelyn Lebaton sa report. Come in. Marlene, live Yes. kita subong no sa Libertad Public Market kag sa akon sini nga pagpamusta kag paglibot ti aga pa Marlene makabati ka na or nakabati na ko sang mga tinaga nga hi salamat. Salamat no kay nagtupa man gid dapit na lang gid Marlene no kay tungod nga Republic Act na siya kag may tulad ta pila ka adlaw. No? Hasta nga bato na gid sa aton sini nga mga social pensioners. So Berlin sa akon nga pagpangumusta diri, may-ari ako nga nakita no, duwa ka mga dito magamba tigulang. Beneficiaryo. Oo, duwa ka pagsik pa. Yes, duwa ka Gabulante mga pagani no. Oo, mga gabulante nga magabaligya diri sa ano sa Libertad Public Market sa Guala Malanayon, Berlin sang market diri sa kilid sila gaplastar. So ang isa Berlin nakita ako masaya. Asawa siya sang pensioner kag siya mismo gakwa sang pension sa banaya. Ang isa naman karon no si nanay nga pensioner gid siya, indigent pensioner no. So Berlin ang ining asawa sang pensioner kay iya sini nga ba na mga 79 years old na no siya gani senior naman ni siya 7 years old si Nanay Susana Cornelio no si Nanay Susana Cornelio taga Purok Balatong Barangay Ilihan sa syudad sang Bago ni Bomberlin si Nanay nag-star bari diri lang sa Gatiner itungod nga diri na sa halin pa sa una ang iyang pangabuhian no gabaligya sang utan mga sari-sari nga mga utan kag may lima ini siya ka mga kabataan. So ang ila sini nga pension or pension sa banaya kakabato nila every quarter of the year Marlene. Oo. Ginatingob na lang nabi Grace ang 3 ka bulan. So 4 ka beses sa isa ka tuig sila magbaton tag 1.5. Yes, Marlene. So bali sa 3 ka bulan no tingob 500 na siya ang isa ka bulan kag sa subong himuon na siya nga 1,000 Berlin no kag di according sa mil na. Yes, ma-3 mil na siya. Oo. So according sa iya Berlin di kung mag-abot man gid no nga ma-3 mil na ila pagbatunon dako gid nga bulig kay ining 1.5 although nga gamay lang siya pero makabulig man pero hindi gid bala Berlin siling makatrespasser no as tabi sa pila ka adlaw bali ginakulang man sa gihapon sa bagay kay 500 mo subong ano malang maigwanan sang ganyantos. Yes, Berlin ang 1.5 ngayon na pagkaon lang ako no pagkaon lang
Kaya si Nanay Susana, kang Yabana, nara 5 ka mga kabataan, ang 4, sila dara may mga pangabuhi na, ang isa, para lang sa ila. Sa edad bala, Bomberlin, sang mga kaangay ni Nanay Susana, kasi Yabana, syempre, nagahina naman ang mga tuhod. Correct. Kinahanglan magkaon sang mga sustansya, bala kung healthy nga mga pagkaon. No? Kay kung ano pa, kung bata ka pa yan, mo kaya pakaunon sa hindi man healthy, tiyan mo na sa pagkaon, nagatupa ang 1.5. Kag sa, ano man na kung may ginabatsyag, bakal bulong. Oo. Mahal ba ng bulong? Yes, mahal na daan ang bulong, Berlin. Mayo lang gani, kay ang Yabana, kay wala nag-obra bala. Nang wala man gabatsyag, no? Pero kay wala maintenance. Yes, kinahanglan man sa gihapon nga bantayan man ang health bala kay tigulang na. Kag isa pa si Nanay Susana na lang ang balik-balik diri sa sa Libertad para dugang man sang ila sini nga kuha no. Hindi na bastante ang 1.5 kag hindi man manami kung magsalig ka na lang sa imo sini nga pension bala no, gaabot every quarter. So si Nanay Susana Marlene kay siya nagakuha, siya man ga budget no. Isa pag budget kulang gyud. So mas maayo nga nadugangan 500. Pasalamat gid sa gabi nga nirit Marlene kay Nanay Susana niwangon ni siya, gapamahaw di sila. So ang iya sila nga mga kabataan, salamat po 4 na pangabuhi, hindi man malikawan nga balikidan na sila. Ang iya sila nga bana, Berlin, ang nagakabaton, no? Isa siya lang isa. Apply man gani si Nanay Susana, no? Nga makabaton man siya, Berlin. Kaya automatic 16 na ba mo, Grace? Masulod ka naman dira mo sa listahan? Kaya according sa ila ba lang ang lugar sa Bago City, sa barangay, ang ginapili to kung Berlin, ang mas may edad-edad bala. No? Ginaprioritize. So tani ko no. Si damo gid sila mo. Oo, nadamo gid sila. So tani ko no Berlin maabot man ang tiyempo nga tanan na lang balang senior citizen, halin 60 down to or up gali, no? Muna siya i-apply man sa gani Berlin. Gin-prioritize danay ang mga gaulo edad na gid. Okay. Sige. Marlene, pamatian ta si Nanay Susana Cornelio. Nay Susana, kamusta ang imo diri nga pagpangabuhi sa Libertad Public Market? Ano ang imo ginabaligya? Mga utan sa Nay Susana, gabi, takway, mga langka, mga udag. Ang mga amon nga ginabaligya, hindi man gid sila nga stable ang amon nga pagbaligya dahil kay inang himos laglag na kami, himos laglag. Ang income namon kis ako lang kulang man, kis okay man kay daw ga paigo-igo man namon sa paninalay. Oo, mga 1980 dahil ga bulante na ko di. 1980. Ano mga ginabaligya mo? Amo lang gyapon. Mga utan. Pila nang edad mo, Nay? Mga 67 ako. Ka 67 na. Nakabaton ka na may pension, social pensioner ka? Wala pa. Mo yung bana? Oo, nakabato na. Siya yung may ara? Siya yung may ara. Pila nang edad yun na yan? 79. So, kada ano ka mo nagkakabaton? Every 3 months. Quarterly? Oo, quarterly. 1.5. 1.5. So sa 1.5 nga ina, kamusta man, kabulig man sa inyo? Hindi gid kay kung may maintenance niya ang pensionerya daya, kulang gid kayo. Ang 1.5 na nga daan sa isa mo lang nakabagbakal, wala na. Isa lang sa inyo ang may pension, kag ikaw gabaligya, debi. 67 ka naman, wala ka nag-apply? Di kay ang hambal sang barangay, kag ang puro president sang senior citizen sa amon, ginapili lang gid kuno ma'am nga kung sino lang gid ang nagakabagay nga ipensyonan. Amo na nga
inang kami yang nga mga nubo-nubo pagawas ang edad wala pa gina prior oo kay ginapili pa to ang daw taas pag edad nga wala pa malabutan. Prioritize nila kumbaga ning mga gulang-gulang na kasi sa inyo. Ay mga bana isa na dira nga 79 years old. So kamusta man ang imo na nga bana? Di ba kung amo nang edad kalabanan ga maintenance na ay mo bana okay man lang? Oo ma'am, inang okay lang man yang bana ko wala man sa maintenance siya, wala man siya sang kuan kundi nga ti amo lang gid na iyaig sa amo lang ang pangidaron dahil magkaon niya ti simple sudan ginapangita kung aga may ginainom nga kape o gatas na amo na Gamon ra pa siya subong. wala na kabakigo karbaw Wala na nakontak na siya. oo Balik ka na lang gobra sa inyo kag mga bata nyo. Balik kita sa 1.5 binga gakabato nyo every quarter no sang tuig. Hambal mo gani kagina 1.5 kulang pa na. Sa diin mostly gakadto ang 1.5. Ang 1.5 bakal grocery na sa sulod balay mo kay amo na sa meeting dai mo nga dapat ang 1.5 sa pagkaon gid na kwanti sudan sa sudan lang na dai ang 1.5 sa 3 ka bulan hindi gid na kay na sudan bugas. Wala ang asawa gid dyan naga-budget sa sulod sa Panimalay. Tip ano ang 1.5 nga ina makasaling ka pala nga bulig ituod. Oo, dahil makabuli gid ang 1.5. Oo, makabuli gid kay kung magkuha sang pensyon, siyempre mag-grocery ka. Hindi ka na ya makasiling nga ikwaon pa sa bulante mo kay ipaigo-igo mo nga ang mga kalamay mo dati ang ginagawa mo sa sulod balay napaigo-igo mo bisan kulang-kulangon sa 3 ka bulan at least may ara gid nga mabulig kapin pa kun dugangan sing 500 malipay na gid na yang pensioner kay mas makadugang pag gid na yang 500 wala man ka delete inang may delayed na siya inang mga inadlaw lang na madelayed lang na sa pero gaabot lang siya. Oo, gaabot gid na iya. Pagkaabot gasto dayon ay siyempre dahil ipamakal dayon kay amo na lang na ginahulap da. Inang amo na gani nga kami binga wala pa pensyon bisan sobra na kami 60 tigin na pa ngayon ang tani naton sa gobyerno nga ang tanan nga mga senior tani kung malabutan na lang man sing budget nila kung di pa man na para sa amon bulante kami utan ti kisa amam hindi man gid sila nga maadlaw-adlaw kami bulante kay ang amon nga lawas hindi naman gid makaya mo. Hindi na ba check kay ba? Ay kaluan sa mga Ginoo dahil okay man. So ang sa 1.5 na mga galamiton sa Panimalay mo nang makatuan. Hindi na naiyag mga gamit sa balay dahil sa pagkaon. Sa pagkaon namin ko. May pilaman ang ginapuli mo sa adlaw-adlaw nga pagbulante. Ay kisalay may nga may 1,000 ka. Ang 1,000 na litihan mo pa na kaunan mo pa di. Igo lang gid nga makadlawat ka man bitugas kag baka naman sundaan liwat Gusto naman ka kabilo mga kabataan ang kabataan ko ma'am 5, ang 4 may pangabuhi na. Tapos ang kinagot ko ara man sa amon balay. Wala ma'am. Wala na sa eskwela daw grade 9 lang na sa grade 9 na sa wala sa nagpadayon. Pero pala nang edad yan Ma 27. Hindi na siya mag-eskwela. Daw ginakuan gani si mga magulang niya mga bisan sa pisdal ng tani kung makatapos siya. 27 pa man lang siya mo. Okay, Mamo Grace. Yes. So, tuwad gid na ang 1.5 sa 3 kabulan. Ang 1.5 mo gani ni gani gawin malabutan sa kabulan. Oo. Hindi nasta ang imo nga 1.5 ang birthday. Saan aabot ang 1.5 mo? Dire lang nagoro sa Bacolod. May maintenance pa gid. Oo. Tino ba, yun ang kami social pensioner dira, no? Mamo Grace? Yes, Ma'am Marlene. May-ari dire isang social pensioner gid siya. Kag nag-edad na siya siya gid na yan nag-baton. Siya gid ang sa listahan. Siya gid siya. Oo. Okay. Edad na siya, Ma'am Marlene, sang 76 years old. Nakita mo na ang gabukay-bukay gabuho ko. Grabe, no? Kapag sick pa, no? Mamo Grace? Yes, Ma'am Marlene. Ari si nanay. Sagwa lang ka mo libertad.
Yes, sagwa lang kami sa market kay Bomberlin. Okay. Bali diri sa kilid, no. So if ano kung cam kay nanay. Nay, ngayong aga liwat. Kaupod na si Bomberlin, no. Pungko lang na ya kay Bomberlin, papungko lang sa nanay. Tao na lang ba ang- si Kungkong ah. Yes. So si nanay nag-edad sa 76 years old, kag babakod pa Bomberlin na. No, makita taman diri ga baligya di siya sang uga bala. No, nga halin sa Cadiz. Okay. Na-deliver lang sa iya. Kag diri baligya sa Libertad. So na Bomberlin aton nga Suriaos nanay, no. Nay ang aton sining pangabuhi kag pagbaligya diri sa Libertad Public Market. Kamusta? Mayo man day. Mayo man? Makabayo man, makabuhi-buhi man, makabulig man. Pila kay mga kabataan tanay? Lang, tatlo. Si nanay Dita na siya Bomberlin, Dita sa Lulog, no? Kag taga Barangay Villamonte pero sa una nagapuyo na sila sa Iloilo, no? Okay. Kag nag-silo dere. So tatlo ka bilog mga kabataan mo na yan, mga kabataan mo nay diin na subong. Ang isa ato sa Davao, ang Subang. Ang duwa yan. Ang duwa dire. Dara na sa sulod ka baligya. Oo. Tatlo na sila, may pangabuhi na? Oo. Kaya tatlo sila nakatapos kineskwela? Oo. Anong ilang nga natapusan, nay? Ang akon Subang computer science. Ang akon kadua commerce. Wow. Ang isa mo man commerce man. Graduate din sila? Graduate na sila. Musta man ang pagtuon nila? Mayo man, buot man sila mga bata. Ang subang mo, kamusta ang pagtuon niya kay subang daan? Grabe na guro nga mga inagyan mo. Negosyo man to sa Davao, mga sari-sari man. Kay Berlin, bati ko nga nga subang. Grabe di ko nung credibility bala, eskulahan. Nag-graduate siya. Ha? Nag-graduate siya with honor. Sa UNR. Oo, sa UNR siya. Anong honor niya? Nang kwan siya, ng cum laude na siya. Cum laude. Sa Wala pag... sa... Yes, Merlin. Because sa pagbulante ni nanay, no? Napatapos sa iyang mga kabataan. Yes, sa pagbulante mo lang, nay. Napatapos mo sila tatlo. Oo, sa pangutang lang ako. Wala pang Utang kami kwarta bayad, mo, pangutang ng store ko, bangko. Subong wala na Tama ko. ba? Wala naman to. Kamusta ka man to? Naimpas na lakon Pagkapatay sang bana ko, ang iyang pensyon, kinkwa ko tanang kaging pamayad sa mga utang namon Wala na ko subong utang. Kabulo baligyan na. Bawas na sa libog dagko naman sila mo. Ang aton sining mayong balita sa imo, dugangan kay pensioner ka, dugangan ang igahatag sa mga social pensioner. Imbes na kinintos, mahimo na 1,000. Oo. Anong reaction tadi? Salamat kid Makabulig-bulig man. Kabaton mo ginanay ang 1,500 sa kada kwarta? Bato na namon sang sanot nga bulan Hindi nga mga bulan wala pa. July, guro, July. Kasi sa July. Sa July, guro. Siling sa barangay, mga July pa. Bali, ang January to March, April nila mabato, no? Bali, ang January to March, sa April nyo nababato? Oo, nakuha na namon, 1,500. April to June, July naman nila mabato. Ang May, June, July, wala pa. Wala pa. May, June, July, wala pa. Hindi naman nagakadto ang pension mo? Nabakal ko bulong. Ang pulmero ko nakuha, bakal namon sa gasol. Bayad sa sugat, tubi. Tayo makabulig-bulig man. Ayaw man. Sino ang upod mo sa inyo, balay? Nang ano lang, ako sang buhay pananay ko, ako lang. Subang ang mga apo ko nga ga-eskwela, dala na sila sa balay. Pero kung may klase lang, kung wala na klase, kapuli naman sila sa ila. Napasugtan ka lang ang mga kabataan mo nga magbaligya pa dere? Siyempre, kung hindi sila, hindi ko magpundo sa balay. Kaya nga, alang daga masakit ko ya. Galuya? Galingin ulo ko, damo ko na batyag. Diriya, waay man. Naanad na kung walin sang gagmay pa sila pulaw, bugtaw.
Para lang maano mo sila, mabuhi mo sila. Ako sila mapa-eskwela ko sila. Amo ginayabong mo, Grace. Yes, Ma'am Marlene. Amo blood ka bulante pag untat mo sina do gina high blood ka kag galuya lawas mo. Yes, amo ning kay na nabatyagan Ma'am Marlene kaya na edita. Ti ginakigan ka man na isang mga bataan mo kung magkadto ka diri ano. Oo, nakigan ko nila kay base madanlog ko kuno kag matumba ko wala kay mga ibang tigulang kakadanlog na mo. Diri ako sa Libertad. Nadanlog ko na wala ko nanugid sa ila kay hindi na sila gusto magkadto ko diya kadanlog daan sa Libertad. Hinay ka lang diri. Hinay lang ko Wala ko gapanugid diya kung madanlog ko ya kay kigan ko nila. Diba tiyan na to nila karon? Napatian na nila guro kaya nanugid ka diyo. Lala sila kang pamati. ang 1.5 abi mga ano niya nakadugay maubos. Ang 1.5 Binay, mga pila ka adlaw man na makatinira sa imo? Kulang na dahil sa bulong ko yan. Kung gani wala ko kapa ultrasound kay nang 1.1 ang bayad di kumapot madakal pa ko tablitas wala na lang. Kay kulang man akong kwarta. Ultrasound para mga sa ano lang vitamin. Ultrasound para sa ano na Ang tawon diya nga akong operasyon kung may operasyon ka. Tingkuan ko dan titi. Isa na lang titi ko kung tamaan ko gani kainit kasakit kung kaulan kasakit man lugalingin la ulo ko ha. Di wala naman ko ibakal bulong kay wala naman ko to ang 1.5 ko to wala naman. So dapat naabot ka ng 1.5 pag bakal mo naman bulong. Ang bakal naman ko bulong. Bakal naman ko mga bulong na ako. So ang iya pension gusto na lang sa bulong, no? May lang ni kasakit tugan kuya. So okay ka man? Okay naman lang kuya. Galing-galingin ng ulo ko. Mapadoktor ko tanit wala pa man ko kwarta. Yang iya nga pension gusto na lang sa Kung bulong. may mag-abot naman ako. Kung Berlin, gusto na lang sa bulong ang pensyon ni nanay. Di ko madugangan. Mahimo, 3,000 na. Ano man? Okay. Sige, ano to nang signal na to na dira kay Nanay Editha Salulog asang Barangay Villamonte diri sa Maya Syudad sa Bacolod. Isa ni sa mga social pensioners naton sa syudad nga nagabaton na sang tag 5 kagatos ka pesos kada bulan. Ito kung panumdumon mo ginman tuod, ano man lang magiiguan sang 500, no? Ako na may edad ka na nga daan, sustanan mong mga balatian, bala nagatulukar na kag nagaguluwa na. Mama Grace. Ma'am Marlene. Yes, Okay. Ma'am Marlene. Okay. Nay, sa 3,000 na nga ihatag na every quarter sa tuig, no? As pension mo man. Say mo, okay na na? Okay lang na Kung kulang, madugang-dugangan lang yung pangayuan ko sa mga bata ko. Amo na. Pero kinanlan may bakal ka gidya nga imo, gidya black kwarta. Hindi ka kasama mga yun, ay. Hindi ko kasama mga yo. Ay, aloy man ko sa ila kay dam, tigad. Kagain gidya ko nag-income kaya. Yes, lain gid Ma'am Berlin kung imo gid bala kwarta no, gid pangabudlayan mo. Kay kung may mga kabataan ka na nga may pamilya, budlay man para sa ila. Bata mo So- okay lang epro sa mga asawa ya maaway-away pa na sila. Ayo gidya imo, gidya kwarta ya Correct. Amo na So, pasalamat man si Kung Nanay ket miyembro ni nga programang gobyerno. Yes, so, Ma'am Berlin, kaya mo gid sang nagapasalamat no. Kasi ila binagid si nanay. Nay pila nakatuig nagabaton ka sa pension. Nalipat ko sa isa ka to, kabato na ko. Asang January, kabato naman ko. Amo na lang niyon, May, April, July, wala pa. Ti ano abi mambal ni Nanay sa mga congressman naton kay ginpasar ni nila ang hagna. Tinay, ano man ang mahambal mo sa mga congressman naton nga ginpasarin nila ang hagna? Salamat gid Okay. Sige, kaya ginaprobani sa Kongreso Banwa and then naglapse into law. Kaya dumay number of days na siyang, kung di man lang pag-i-veto sa presidente, automatic it will lapse into law. Bisa naman pag, apirmahan sang, it will lapse into law Banwa kung sa mo nga number of days
ay ginvito sang presidente. So, ang DSWD mayara ni sang hulaturato naman lang ang pondo. Depende na dira sa availability sang funds nga i-determinar man sang Department of Budget and Management. So, para sa aton niya, kung may hatagan gaman ayuda ang gobyerno, ang mga senior citizens sa mga ganiyang nagkakaangay. Kung ginatagan ka din nato na ayuda, ang mga 4-piece beneficiaries, so kung mga pigado ng mga households, mas nagkakaangay pagid nga makabaton sang cash assistance nagikan sa gobyerno ang ini mga senior citizens. Kay kaluyan nga daan, kag dako naman sa nabulig nila sa aton nga sosyedad. Kung sa bagay gani ang mga beneficiaryo sang 4-piece, mabakod pa na sila mo, no? Maibato pa na sila sa obrahanay. Te kung maedad ka na, for example, 65 up ka na or stinta pasaka, ubos mo na ang energy mo bala? Ubos mo na ang imo energy aba na sa mga empleyado sa gobyerno kag sa pribado nga mga kumbuyahan samtang temprano pa ma-invest kita para sa aton nga pagtigulang. Kung si Papa Sam pagani o mag-retire ka, mag-edad-edad ka, ng imo pensyon, o gusto mo na lang Papa Sam, ibakal maintenance, hindi gani papadoktor, pampa-general check-up, pampalantaw ko ano mga balatian, kung may ginabatyaga ka dara, pa-hospital, bakal bulong, ano ba, baling Papa Sam, dapat ma-invest agad para sa imo pagtigulang. Sakto gina kaya kung way ngalan bulig nga ginabaton nalin sa mga kabataan mo man o kung sa gobyerno way ka may pension ka man tuod pero ano gani naglampsam ka no mumulits pila gawa ka katuwig nga way ka may ginabaton nakadelikado gid. Sige, Grace, lastly abe nung mensahe ni nanay sa mga kongresista naton. Ma'am Marlene. Taga bakal pa Marlene. Ano kita, Nay? Dali lang dito, Marlene. Kaya baligyakas na, Nay, sa nagdaan. May Patama customer. naman no? Yes, patama sa mga bakal sa mga gawa, Marlene. Sa bakal diri ang Uga. Pinakas sila? Ay, oo. Nay, ano man ang mambaga may sa mga personalidad o kung mga congressman sa nga napatasin natin. Para sa ilan, napatasin ito nga matigangan ang pensyon. Madamo, gid nga salamat. Nga maka-ano ko, kahuway. Pakalbulong. Okay, Kaya huya, mga yung bata mo. May mga bata, man sila mo. Paano ka sindi ka na ano yung sindi ka? Wala ka na pamili. Wala ka na pamili. Kaya mga pangayo sa ila. Amo na yung mga ginikanan yung Pero kung sila nga mga ayo, kulak ko pangayo iya. kung matag sila kibatunon na. Matag sila batunon na Patulon ko wala ko mga ayo iya. Halo, yung kanyang sindi ka. Mamarlene. Amo na mga ginikanan yung mga mapisan gid balaya kag wagasalig sa mga kabataan. Yes, Grace. Yes, Kung Mamarlene. maski na kulabos sila yan, hindi pala sila ganda yung mga ayo. Kung natagan mo ganyan, nahuya pa mo. Pero kung ginatagan na batunon, Oo, ang ira sila yung goal, Mamarlene, mga ginikanan ta. Bahala na maginanong mga kabataan, mas napatapos. So, magamit na nila, sila naman mga buhi. Muna pala. Oo. Kayo na wata dapat ang mindset niya sa mga ginikanan nga pa-eskwelahon ng mga kabataan. It's not because nga may masagod bala sa imo ya sa ulihi. Ang investment mo sila ya para sa imo nga retirement kundi nga kung pigado kamo nga mag-asawa ini nila ma-eksperyensyahan. Ang kapigaduhon nga inyo na eksperyensya kagamo man ang obrahon nila sa mga kabataan nila. Nga pa-eskwelahon nila mayo kag hindi mangin pigado. Kay karon kung pegado na nga danang ginikanan, di pa nila pagpaeskwelahon ng mga kabataan nila, hindi na mabugto ang kadena sang kapigaduhon na Grace. Mintras tanto, pigado na lang gid kamoya. Yes, Ma'am Berlin. Amo nang goal ni nanay ko nga at do lang gid iya bata. Ay gusto ako no nga mapakurso gid, mapastila sa mga kurso gid ba sa makatapos no. Ambong ina.
Yung mga mapisan niya, atagan mo na daw, mangkot pana mo. Pero sa sa amay ko ba lang, unsa magpuli ka ba lang, gaan mo sang muning amount. Ilang taon niya pa na do kadako gidya. Wala siya na huya na sila yung magbaton. Pero amo ginaya mo. Akon makasarang pa man lang na sila gani, Bobo Grace. Hindi na sila mangayo kay mga responsible parents. Nahuya na sila ya. Why na nila ya lantaw bala yung dapat kiging patapos sa taka amo ginang imo ihatag. Yes, po Berlin. Kag madala man nasang kabataan, no? Imo ba lang nga batasan nga very gid to ka discipline gid sa imo nga tawo asa nga man kapamilya ka naman. Kag ini mga nagabulante nga stress reliever na nila mo Grace. Once nga papawayon mo na sila galuyan ng pamatsyag nila. Oo, amo na si Nanay Elisa Berlin nga pilion niya nga magtinirde kaysa sa ila to nga balay kay galingin ko nung ulo yay. Bogi na kataas sa imo presyon. Anyway, pasalamatan ni nato na sponsor sa si Senator Joel Villanueva. Amo ning dapat nga mga hagna nga igapasara sa mga lawmakers nato ni mga white polos yung isla ng ngalan sa naiya ipahimuo naman nga krimen ng ghosting o mga nano pag ito nga mga white polos wala diri wala didto wala kanugon sang sweldo sa inyo sang gobyerno asang mga pumuluyo nga why man mga polos sa mga hagna nga ginapasar kag mga ginaduso ni nila. Abot ang iba na do mga utok balingon bala. Sige. Tama na po Berlin nga mga batas nga ginaaral nila kung mga hagna matian na niliro sa mga tao yaguta. Alaya kaangay sini pasalamatan sa tao. Amo gid kadako sa sweldo ni nila balik man ninyo sa gusto, ang balikan man ninyo sa gusto, ang ginasweldo sa inyo alin sa buhay sa mga pumuloyo. Anyway, pili ka lang daw kung ano madala mo Sige, Ma'am Merlin. Bombo Grace, thank you, Gid. Yes, Ma'am Merlin. Ini si Bombo Grace din Labaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. Aton nga pagsaludo sa mga ginikanda ng bisan amo nang way sila gauntat utang nila tuod. May 5-6 ang mga Indian National sa gaka-hurt na sila ang tawag naton silang mga Turko, mga Bombay bala. So technically they're Indian National. Galing ka doon na ka utang na to sa Turko Pero daw ka kuha na sila, daw ka offensive bala. Ang matawag na sila mga Turko. Why na untat na isa may karabaw ka na ibaligya mo pasugod unang semester pagka second semester isa naman katinday pagka sira klase isa katinday naman nagtabog na naman. Pero sa piyak sang kapegadohon na ginatingwaan na nila nga mapatapos ang ilang mga kabataan amo ginaginasaludo nato na mga ginikanan nga amo sina. Kagway balaya nagpanumdum dapat mabungkag ni nato ng thinking o ng mindset sang iban. Pa-eskwelahon ko ng bata ko kay parang mag-retire ko may masagod sa ako nita na makumpela mga kabataan. Magluwas ang yakon ila ginaya kabubuton. Kaya syempre matukod naman sila sa ilayang pamilya, amo naman ang sakdagon nila. Pero sa mga pigado nga mga ginikanan nga ilaya determinasyon patapuson gid mga kabataan kay para hindi nila maagyan. No? Hindi maagyan ang kapigaduhon nga na-eksperyensyahan sang mga ginikanan nga ni sang time nga sila mga kabataan pa man nga way sila ganda yan nakatapos sa pag-eskwela bala. So dapat naman ang mindset sang tanan nga mga Pilipino kontani. Nga bisan pigado ka bisan gamay ka, nagkakapamilya ka, tingwaan mo ginaya nga mapatapos ang imong mga kabataan. At the same time, let us be responsible nga ang kadamuon lang bala sang bata, for example, 2-3 amo na masarangan mo, amo lang na. Hindi nga hala ti okay lang daya kay medyo dulom taga 8 imo bata. Pero hindi mo man mapatapos tanan. So, mareklamo kita nga tikapigado man gyapon, pero why taman ginatingwaan nga ma-break ang chain sang poverty. Because kung pigado kamo nga mag-asawa, ang imo kabataan hindi mo man ipagpaeskwelahon,
Sa sunod nga pagtlapak nga sana 18, mamaan na mga asawa naman na another na naman pigado na naman kati hindi sila katrabaho. Kung way katanapusan subong kabudlay gid ka hindi ka makasulod sa trabaho. Iban ganing nga mga graduate na gid sa kolehiyo, budlayan pa makapangita sa nga trabaho, makasulod sa trabaho, ano pa gidayan kung way kaya nakatapos. Magluwas lang ya kun Chinese imo mindset. No, Chinese imo balayang pagpati yang hindi mo man kanang London gid nga makatapos kagid kag amo gid mga degree kag mga doctorate kag mga doktor ni doktor kag mga ano pagid dira. Kay ti sila ya nagnegosyo tinaya amo na mga exception na dira. Pero kung bata mo ay nakatapos, daso na mana ng asawa, pigado naman sila, hindi man makapaeskwela naman sa ilang mga kabataan, na mintras tanto, pigado gid ang inyo pamilya. Hindi mga ginekada ng iba na ganiya, maedad na gid, pero matrabaho pa kay galuya pa gid ang ilalawas. So, kung masarangan pa man lang nila sa mga kabataan, mabayin nyo na lang ya kay iba na nagasaka ng ilang presyon. Kaya nasubuan sila lang katingwatot sila sa merkado. Ang mga friends nila to, makaistorya sa makahinarak-hak na to sila ya kag makapabutyag ka man kung ano, imo ginabatsyag bala. Kay di man healthy kung nara lang tuod sa balay. Pagbugtaw mo, luto ka na, mamahaw, pagkadugay-dugay, matulugan ka naman. Away ka bala exercise, na galuya, ilalawas. Ilalatay ka rin, pagtawag mo na yan, bisa na yung ari ko din sa balay, pero huway na, galing ambulante na. Di ba, bayin nyo na lang. Di ba, yun man kag sa mga lawmakers na naton, amo ni dapat nga mga hagna ang ngatagan ninyo sa igtalupango, doon ang makabenepisyo mabalang tanan. Pwede man gid tanan halos kalabanan. Kay kadako sang ginabaton nga sweldo sa mga kongresista ka mga senador. Dason mapasar lang sila na ma-file sila sa hagda nga mo ni para lang niya may sa ngalan niya nga may na-file nga hagda. Pero kung padalman mo gina susway ginaya polos. Pero nasang ghosting ni Teves. Ideklarar mo yung krimen, sino makabenepisyo sina? Ipangalaislan mo pangalan ni na iya kung mga ano-ano pag ito, mga wala diri, wala dito, bala. Kanugon nga mga nangin honorable, ka mga kongresista, ka mga senador nga wayman kamo hinimuan. Amo ning mga mayo, mga file, mga hagdangin file ni Joel Villanueva, iban pag ito nga mga muna balangan ng nagkaangay man balaya sa imo yung posisyon nga nagahimo ka sang mga layi. Nagadihon, nagaduso ka sang mga layi nga makabenepisyo sa mga Pilipino. Hindi niya nga sa ngalan lang nga ako nag-author sa nga muni, nag-sponsor ko sa nga muni. Ti ano na yung kapuslanan sa ginduso mo nga na? 7 minutos banwa ang nabilin antas sa ngalas sa Dia sa Aga. Kabaya pa nga madugangan ng mga social pensioners. Abay tayo mananawag gadre si Ma'am Saman ka tigulang. Ang sa social pension ni Ma'am sa mga senior citizens nga mga nagapamati subong. Ang ining social pension nga ginibo na nga 1,000 pesos. Mabaton ini sang mga indigent nga mga senior citizens. Meaning, pigado ang imo nga pangabuhi, wala ka may ginabaton nga pension from SSS or GSIS. So, kung ara ka na dira sa listahan, mahulat-hulat lang kamo implementing rules and regulations and then ang pondo from the Department of Budget and Management. Kay pasakaan malang naya sang DSWD. Pero, kung ikaw senior citizen, why ina siya automatic na naghambal nga makabaton ka sining social pension nga 1,000 pesos. Kung nara ka lang niya dira subong sa listahan sa mga social pensioners, amo ni makabaton sa sunod nga mga binulan, kabay pa ma-implement ni dayon sang 1,000 pesos kada bulan. So ginatunga ni nila 4 ka beses kada tuig, tag-3 ka bulan, isa lang kahatag. For example, January to March, ihatag nila pagka Abril, ang mabaton na nila is 3,000 pesos. Kung ang May, June, July, way pa yan na hatag sa subong, ang mabaton na ninyo paghatag
is 1,500 pesos pa lang. Kung way pa pondo from the Department of Budget and Management. Pero for example, sa July, August, September, October, mayroon na pondo from the DBM and may IRR na implementing rules and regulations sa ngamoning alayi, ang mabaton na sa mga social pensioners is 3,000 pesos. Pero hindi ko pa na mapaktan kung amo na gid man ang mga binulan nga amo nang amount na mabaton ninyo. It will depend on the implementing rules and regulations and the budget nga available sa kaban sa ngaton nga gobyerno. Ang importante lang nga diri nga timayaran na sang Republic Act nga nagmando nga dapat tag 1,000 na ang mabaton sa mga social pensioners. Pero kung kamo ya mayara sang pension from GSIS or SSS, amo lang na inyo mabaton. Ihatag lang nato ning ang 500 or 1,000 pesos sa mga indigent o kung sa pigado nga mga senior citizen. Sige, iban pa nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1 ug na nakatabwa sa moman sa gyapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo